agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 45 o 55 minutos na nakalipas sa takna ng alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes Petsa 18 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa aton sini Christmas countdown, we have 37 days to go before Christmas. Magkabombo una kita sa aton sining mga headlines, pagtublok sang booster shots sang COVID vaccine sa mga health workers sa Negros Occidental, nagsugod na kahapon. Grupo sang mga mamumugon ginabato ng pagpedalom sa Alert Level 2 sang syudad sang Bacolod. Samtang Task Force Disiplina nagapanumdum sa publiko nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol apisar voluntaryo na ang paggamit ng face shield. Mental Health Act nga gin-author ni Congressman Greg Gasataya lusot na sa Kamara. 35 anyos nga lalaki sa Kabangkalan arestado sa pagserbis ng warrant of arrest sa kaso nga pagpanglugos. Amoy adto mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita, nagsugod na kahapon ang pagtublok sang booster shots sang COVID vaccine sa mga health workers sa probinsya sa Negros Occidental. Manumduman nga ginaprubahan na sang DOH ang paghatag sang booster shots sa mga medical workers sumugod Nobyembre 17. Sa interview sang Bombo Radyo kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ang in charge sang vaccination distribution sa bayan sa Negros Occidental, nagsugod kahapon ang paghatag sang third dose ng vaccine sa mga health workers sa Teresita Lopez Salandoni Provincial Hospital kag Cadiz District Hospital. Ginabanta naman nga nagadangat na sa 30 ang una nga nabakunahan kahapon, apang ginahulat pa sa provincial government ang exact figure ang 3. Apito naman kay iban pang hospital sa ginadumalahan sang provincial government ang magasugod sa paghatag sang booster shots sa masunod nga semana. Sunod sa kay Pabilion, nagpangayo pa sila sang data kung pila ang nabakunahan kag ano nga bakuna ang nabaton sa mga health workers. Inatag naman ni Pabilio nga prioridad sa karon ang paghatag sa booster shots sa mga health workers kag mga medical frontliners. Ginabanta ni Pabilio nga nagadangat na sa 2,000 ang mga health workers sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Gipasalig naman sa doktor nga may bastante nga supply sa COVID vaccine ng probinsya. Gani nagpanawagan ini sa mga pumuloy nga hindi na magpangduha-duha pa nga magpagbakuna na.
As of yesterday, may duwa kami ka-hospitals nga naka-start sila because they had some extra vaccine. So naka-start si Risita Landoni Provincial Hospital at si Padis District Hospital. Pero the rest of the other hospitals under the provincial government, so may dito pagit ka-hospitals, we will be starting it by next week. Ang kamay sa pagpag ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ang in charge sa vaccination distribution sa Negros Occidental. Grupo sang mamumugon ginabato ng pagpedalom sa Alert Level 2 sang siyudad sang Bacolod. May report si Bombo France, Andrew Burgos. Ginakabing nga welcome development ang pagpaidalom sa Alert Level 2 sa siyudad sa Bacolod sunod sa grupo sa mga mamumugona. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o KONGAWA. Sunod sa kay Sancho. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, ang punto alas 5 ng takna sa hapon. Padagkab-dagkab matidiri sa pagpalagay sa Bombo News and Views Afternoon Edition. So antes na to na balikan ang report ni Bombo France, Andrew Burgos. Samtang Task Force Disiplina nagapanumdum sa publiko nga magsunod sa gyapon sa minimum health protocol, apisa nga voluntaryo na ang paggamit sang face shield. May report naman si Bombo Ann Sindol Surilia. Sa dugapay naton sa nga mga balita, ginpasalamatan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang Kongreso sa pag-aprobar sa gin-author sa nga hagna tuhoy sa mental health sa mga state colleges and universities kon RA 11026 nga mo ang Mental Health Act. Suno kay Gasataya, very timely ang hagna bagod sa sitwasyon sa karon sa mga estudyante sa mental health humalin pa man sa wala pa nakasugod ang pandemic. Suno sa iya sa dalom sang hagna nabutang sa mga mental health personnel sa mga campus kay opisina para sa mental health services. Ginpasalamatan sa ang Kongreso sa pag-aprobar sang hagda bangod dako ang mabulig sini sa mga estudyante nga nagapangatubang sang mental health problems. Ang nasambit nga hagda agin file sa tuig 2019 kag liwat kag file sa kaangay nga tuig sa second term. This is a very timely bill, considering sa aton situation supong ang likas pandemic and ang aton nga mga estudyante, no, as well as alos tanan are affected, no, sa situation. So isa ka priority nga dinalantaw is ang mental health sang kumuluyo. Ang kabay sa pagpahag ng Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang dugang balita, ginpasalig naman sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Region 6 nga magapadayon ang operasyon batok sa ilegal nga druga bisan nagnubo na gidman ang supply nagikan sa National Capital Region. Sunod kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, apektado ang drug supply diri sa Western Visayas bangod sunod-sunod nga dalalagko ang drug recovery sa mga operasyon sa NCR. Sunod sa kay Tablate, hindi lang PDEA ang nagtrabaho sa nasabit na operasyon, kundi nagbulig man ang iban nga ahensya sa gobyerno, kaangay sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Ang mga nakonfiskal sa NCR sunod sa Regional Director ang iga-distribute sa ibang nga reyon, gani nga matalupang danggid ang pagnubo sa supply diri sa Western Visayas. Sunod sa kay Tablate, maobserbahan ang pagnubo sa supply sa Bacolod kag Iloilo, subuman kon ipaanggid sa tilikdan nga mga tinuig. Sa piyasa ni aminado naman si Tablate nga hindi dapat mag-relax ang PDEA subong bugod nga presensya pa sa mga drug dens na binagi diri sa syudad sa Bacolod kag subuman sa syudad sang San Carlos. Despite naman na ito yung sunod-sunod na mga malalaking operations ng PDEA, hindi naman tayo pwedeng mag-relax. That's why from time to time, you will know and you will find out na may mga anti-drug operations pa rin tayong ginagawa, particularly yung mga dismantling ng mga drug dens. Of course, in partnership na with the PNP. Ang kamay naman sa pagpahayag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Nagapangayos ang bulig ang mga migratory sugarcane workers sa Senda Candelaria sa La Carlota City nga nagikan sa Nabas Aklan nga may muan sa tikang ang ilang sitwasyon bagod sa hindi mayo nga pagtatar sa ina. Kahapon nagpatulong sa estasyon sa Bombo Radio ang apat ka mga nagpalagyo nga migratory sugarcane workers agod di padangat ang ilang hingyo. Sa Rocalias Tuto nga isa na sila kabulan sa Negros Occidental. Kaganti sila gindala diri agin promisahan sila sa ilang recruiter nga si Welma Alpas nga pagkatapos sa duwa
ka adlaw sarang man sila nga maka-cash advance apang pag-abot sa asyenda ginambalan ang maining nga duha ka bulan pa antes sila nga makahulam. Sino ka alias Tuto ang pagkaon na ginhatag sa ilang daw kaangay sa iya ido o kon sa iya sang ido nga kon kaysa panos sunog kag hilawa ginapurga man ang mainis sa daw nga uga kag sardinas. Kung sila ang magmasakit wala man lang suno sa iya sila ginapabulong o kon ginapacheck up kag ginapabakal pa ang bulong sa ina. Gindugang masining nga ang nakasaad sa kontrata nga ilagay permahan. Sayara pa sila sa aklan 150 pesos kada adlaw ila batunon apang 130 lang ang ginahatag sa ila. Ginadumilian man ang maining nga makagwa pagod may nagabantay nga kon madakpan nagapalagyo o kon nagapalagyo may mando na suno diri nga sila ang issue to kill. Una sila nga nagtuyo nga pagpalagyo apang sila nadakpan kag ginsentensyahan nga pasensyahon lang anay. Sa kaduwa nga kayugunan liwat nga nakapalagyo ka upod tatlo ka makaupdanan sa kag sa karon may 16 pa ka mga migratory sugarcane workers nga nabilin dito. So sa iya mapisan sila tanan kag luyag lamang amo nga makapauli sa aklan sang kompleto kag ululupod. Pagdating naman sa pagkain, sir, grabe yung mga kanin na pinapakain nila namin parang pagkain lang ng aso. Kunwari nga yung mga kanin namin na minsan nga panis, minsan sunog, minsan hilaw. Tapos yung ulam pa namin yung mga uga, tapos sardinas. Ang kabay sa pagpahayag ni alias Soto ang migratory sugarcane workers sa Hacienda Candelaria sa La Carlota City. Samtang ginabisuan naman sa Provincial Health sa Department of Labor and Employment o kondole ang maining nga magpadulong sa ila opisina subong nga daw agud matagan sang nagakaigo nga bulig. Suno kay Dole Negros Occidental Head Agnes Capigon, iniusto nga nagpalagyo sila bagod imbis nga isa lang ang problema basi magdugang pa ini. Suno kay Capigon ila chekeron kung may permit na ang ila recruiter nga nag-hire o kon mag-hire o kon mag-transport sang sugar migratory workers. Sunod sa iya sa mga applications nga mag-hire sang sugar migratory workers nakabutang gid sa kontrata kung pila ang sweldo kag hindi pwede nga i-underpaid ini lantawon man sini kung sino ang mga may diferensya kag kuhaan man sang data ang kontraktor kung sa din ang senda kag sino man ang mga planters. Chekaron man nila sunod diri kung may permit to hire ang mga ini nagikan sa Dole Subugman sa permit to transport sa field office sang Aklan. Nagpang-abiso ini nga magpadulong sa taratapan agud mag-request sa assistance agud ma-verify ang reklamo. Ang aton natawon na makuha kita yung information kay ipa-check na mo whether may ara na sila permit na to hire o whether may ara na sila permit man to transport halin to sa Aklan field office na mo. Tinapa no? Aklan na. Kaya dapat kung amo sila lang mag-transport ka sang sugar migratory workers, number 1, gina ma-file gina sila yan sa documents diri sa aton sa Dole. Si Dole Negros Head Agnes Capigon. Samtang yara na sa kamot sa mga otoridad ang 35 anyos nga lalaki nga wanted sa kaso nga rape sa syudad sang Kabangkalan diri sa probinsya sa Negros Occidental matapos nga madakpan. Suno sa Kabangkalan City Police Station si Eli Librilla Domingo sa Sitio Payong, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City ang ginserbihan sang mandamiento de arresto sa Purok Kasantan sa amuman nga barangay sa Nobyembre 16. Si Domingo ang gikasuhan sang rape kag ginpapanaugan ni Judge Rodney Magbanwa ang presiding judge sa Regional Trial Court Bar 61 Kabangkalan City. Ang warrant of arrest ang ginserbe sa Kabangkalan City Police Station, Negros Occidental Police Provincial Office, Criminal Investigation and Detection Group, kag Regional Mobile Force Battalion. Samtang sa Banua naman sa Calatrava, arestado naman si Milandro Urbano Arbrasado, alias Kadong, 31 anyos, residente sa Barangay Marcelo, Calatrava, Negros Occidental, nga nagapatubang man sa kaso nga pagpanghimulos. Ang warrant of arrest bato kay Abrasado ang gin-issue ni Judge Ami Alabado Avellano, presiding judge sa Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad San Carlos. Samtang 240 kilos ang isda ang na-recover sa motoridad nagikan sa duwa ka mga mangingisda nga nadakpan sa gitparigan nga sang nagpatigayon sa illegal fishing sa barangay Maricaban sa Santa Fe, Bantayan Island sa Visayan Sea. Ang madadakpan ang musanay Rico Luna Abayan kag King James Garcia lunsay mga residente sa Victoria City, Negros Occidental na recover sa maini 240 kilos sa mga isda, duha ka pump boat, duha ka flatboards kag pukot. Magapangatubang duwa sang kaso kapag lapas sa Section 86, Section 93, Section 95, Section 101
kag Section 113 sang RA 10654 o kanang Fisheries Code of the Philippines. Samtang sa aton siniiya nga good news, tuman ang kalipay sa isa ka lalaki nga tumandok sang pulupadan matapos nga malawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Giliyon nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio si Jeric Balunan sang Palaka Sur, Pulupandan, Negros Occidental matapos ini ang ginpahibalo sa iya mga ginikanan kag tupad balay nga siya ang nalawagan bilang tagdaog sa promo. Sunod sa kay Balunan, siya ang trabaho sa isa ka lumberyard, kabayara na sang asawa. Hindi mapanas ang yuhom sa sininga guya. Samtang ginabaton ang 500 pesos sa cash kag 600 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Sunod sa iya, igabakal sini sa bugas nga ibayad sa kuryente ang nagdagaan nga cash. Nagapasalamat man nini sa mga sponsors kag nagapangagdaman sa mga tagpalamati nga makigbahin sa sini nga promo agod magdaog kaangay niya. Una nga hatag, 100, ikaduwa, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, ikalima. 500. Ang ibakal ni namon sa bugas kag ibayad sa kurente. Gina-invite ko ang tanan-tanan sa mga kilala ko kag mga tupad balay ko dra sa Barangay Plaka Store sa Pulupandan kag mga dre man sa sa Tangog sa Kuling nga magintrama kamo sa promo sang Bombo Radio ko Star FM. Ang kamay sa pag-awards sa winner kasi Jeric Balunan. Samtang, nagapadalaman sa dugang mga entry sa isa ka Iloy ang nagdaog sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio ka Star FM. Balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Agod nga makaangkon man sa chance nga magdaog tubtob sa grand draw. Excited na nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod si Narcisa Rojo, residente sang Marietta Village sa may barangay Talok, Bagos City matapos nga malawagan bilang tagdaog. Lunsay naman pagpasalamat ang ginahanambit ni Rojo samtang ginabaton ang 500 pesos na cash kag suman grocery goods na nasulod sa Orocan nga balde nga nagabalor sa 6 Ikalima, 500. And then, Akon kamot ang 500, kag ang worth of gift pack nga 650. grocery nga 650. okay, so ano plano sa kwarta nga nabaton? Ako naman bakal sang ako nang para sa tiyanggi ko, para may entry naman ako liwat. Kag ang sa grocery goods. Ang grocery goods ko para ni sa mga birthday sa kapo ko. Saan ang birthday sa kapo? Sa December 29 ang isa, sa February man ang isa. Ate, lapit na lang ang bulan sa Disyembre, ano? Timing gid. Oo, specialty mo magluto sa biyon.
kay pariyuman lang sila nga duha, ginabitin ang tao kay mahilig sa drama. Ang ini pauna-una pananawan ang ginpadala ni Jomari Cabilite sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kon WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the
top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, pet sa 18 sa bulan sang Nobyembre, sininga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 37 days to go before Christmas. Kag sininga gabi o kon sininga hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Tubtub kita takna alas 6 sang gabi kag kita manapag-updan sang aton Bombo Patrol reporter siya Bombo Gracelyn Lubaton nga magadala sa aton sang pila ka mga updates kag police reports. Dugay-dugay aton kuhaon ang detalye tuhoy sa duha ka separado nga mga insidente sang pagpamuno sa Banuasang La Castellana kag Banuasang Pontevedra. Sa La Castellana magtiyo tuno ang imbolbado kung sa diin patay gid ang biktima. Masubo no sila na lang gid ang maghimata, sila pang nagpinatsanay so aton checkero ng dugang nga detalye tuhoy diri sa karon sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang sa Banuaman sang Pontevedra no isa ang pilason sa stabbing incident. Sa dugang pang balita, pasado sa third and final reading sa Kamara ang hagna nga ginduso ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya tuhoy sa mental health sa mga state colleges and universities o kanining Republic Act 11026 nga amo ang Mental Health Act. Very timely gid no ining hagna bangod kadamo nga daan sa karon ng mga nagasuprer sang mental health issues bala, especially sa mga estudyante no naga-suffer sila sa karon sang stress, pressure, mga anxiety, madaabi o kung depression. So sa idalom sang hagna, mabutang sang mga mental health personnel sa mga campus, kaga opisina para sa nasambit nga serbisyo. Pasado na ini sa Kongreso kaga pagatalakayon o kana diskusyon na naman sa Senado. Kabay pa nga mapasar gino gilayon ining Mental Health Act kay masami nga daan, especially sa nagsugod ining COVID-19 pandemic. Physical health ang ginaprioridad gid kag nagaka-neglect na ining mental health. Ang aton bala nga emotions, ang aton nga panumduman. So ini man ang isa sa mga butang nga dapat hatagan no sang importansya kag pagtamod agud nga mayara sang accessible bala nga pwede mapakayuan sang bulig ang mga nagabatsyag sa mental health issues ilabi na sa mga estudyante. Samtang ang Task Force Disiplina nagapahanumdum sa publiko nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocols apisar nga voluntaryo na ang paggamit sang face shield. So may report diri si Bombo Ann Sindol Sorilla. Wilfredo Tabagyulinggo nga hindi na magpangdakop ang Task Force Disiplina sa mga pumuluyo nga wala nagasuksok sang face shield. Suno kay Gyulinggo nga naimpormar na gilayon ng Team Sini sang Executive Order No. 54 nga ginpagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia kung sa din voluntaryo na lamang sa karon ang paggamit sang face shield. Ini base man sa Memorandum Circular nga ginpagwa sang Office of the Malacañang kung sa din ginpermahan mismo ni President Rodrigo Duterte nga ang mga lugar nga yara sa idalom sang alert levels 1, 2, and 3 ang hindi na required sa paggamit sang face shield. Apang panawagan sang Task Force Disiplina, padayon gid lamang ang pagsunod sang minimum health protocol bangod ginaimponer pagid ang paggamit sang face mask kag social distancing. Yari ang kabahin sang pagpayag ni Task Force Disiplina Head Mr. Wilfredo Gyulinggo. Ang face mask siya ang health protocol ara na saya gyapon kasi wala na saya gin prohibit no. Sige gidaya face mask kag kitaya sa task force sa kapulisan, sige na yamang dakop kitaya sa mga wala nga face mask nga so hindi reasonable no nga wala sila nga suksok face mask unlike sa mga crowded places kasi sa public places required gid na yang face mask kag physical. Nahibaluan nga padayon na sa karon ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kung sariin kahapon nga adlaw ang mayara na gid lamang sang 7 ka mga kaso. Ang
Ubang balita, nagikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamogin nga salamat kaya Bomboan Sindol Sorilla kay Nano o kuna mga kabombo samtang nagapakigangot kita sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton para sa pila ka mga police reports. Kay na nagpadulong kita sa mall deri sa Mandalagan sa may atubang Carvic. Balabaw kadamo nagid sa mga tawo, kadamo sang naga-dine in, kadamo sang nagapila sa mga fast food chain. Do na ni maguhan kita kay humalin sang tinalikdan do katawhay lang bala sang mga malls how no apang this week gin paidalom na. Sa Alert Level 2 ang syudad, subong man ang probinsya sa Negros Occidental, so ginpahalugan man ang mga restrictions, ilabi na ining pagkuha bala o na voluntary na lang pagsuksok sang face shield sa mga establishmento, sa mga public utility jeepneys. So bangod sa mahalog no nga mga pagsulundan, ilabi na nga nagpalipot naman, ginpalipot naman ang aton nga curfew diri sa syudad sang Bacolod sa 11 PM to 4 AM. So nagdamo naman ang mga nagaguluwa, nahidlaw man siguro no ang traffic gani diri sa Bacolod subong do medyo nagaamat-amat naman balik. So nagapanugyan lang gid gihapon ang aton nga mga otoridad nga kun indi gid man bala importante no, especially sa mga hindi fully vaccinated, likawan lang anay ang pagpadulong sa mga mataho nga lugar. Kayang virus ara lang gihapon sa palibot no, so hindi gid kita magpakampante. 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Siningation aton checkero ng mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire. So, isa patay, no? Sa pagpamuno dito sa Banwa sang La Castellana. Bombo Jaire ang biktima dire, ang isa ka tiyo, no? Pag ang suspect, isa ka hinablos o magtiyo, Bombo Jaire, ang mga involved sa sininga stabbing incident sa Banwa sang La Castellana. Kag ang biktima, Bombo Jaire, ang utod pa sang barangay kapitan mismo sang barangay no natabuan sininga stabbing incident dito sa barangay Masulog, no? Barangay Masulog, Banwa sang La Castellana. So, Bombo Jaire, ang biktima, ang ginhingalanan kay Alden Aluhipan. Alden Aluhipan, nag-edad sa 39 anyos. Kag ang sospetsado, ang si Justin Tribo, no? Ang iya pangalan. Justin Tribo, nag-edad sang 23 anyos. So, Bombo Jaire, may ara sang pag-inom-inom, no? Sa natabo ang ininga, or natabo ang ininga krimen. So, Bombo Jaire, according sa investigation sang aton sining mga kapulisan, kag pagpakigangot ta sa hepe mismo sang La Castellana PNP kay Police Captain Ron Daryl Nigos, ang biktima kag suspect ang nagainom-inom sa isa ka balay. Kag gulpi lang, Bombo Jaire, nag-inaway ni sila, nag-binahigay sila, Bombo Jaire. Kag ang ining suspect nga si Justin nagadto sa kusina. Kag pagbalik niya, madala na siya nga kutsilyo. Kag inbuno iya ang iya nga tiyo nga si Alden Aluhipan sa tiyan. So ginahingagaw dala ang biktima sa ospital no para matagaan sang medical treatment. Kag ginrefer ina Bombo Jaire sa isa ka ospital no sa diri sa siyudad sa Bacolod no spesialmente sa Our Lady of Mercy, but gindeklarar nga patay na Bombo Jaire ang biktima. So Bombo Jaire, ang motibo sini hindi man masiling may grudge na sila nga daan no tulod lang sang ila kahulugbon Bombo Jaire, ilabi na gid sa suspect no nga ginpataya ang iya nga tiyo Bombo Jaire. So amo na mabudlay Bombo Grace no kalabanan bala sa mga krimen sa mga inaway nga nagaluntad kaga masami kumbaga naga-lead sa kamatayon sang isa sa mga involvado, isa mo ang impluwensya sa nga makahulubog nga ilimnon. Yes, Bombo Jaire, laing gid ang ginadala sang makahulubog ilimnon, especially kung hindi ikaw responsible drinker, kung natamaan ka na gid ka hubog kag may istorya bing hindi mo gusto no kag nabatian mo ti maglain ang imo sining emosyon no kumbaga naimpito ka ti makakuha ka gid sang armas no nga
matusok o kun mapatay gid sang imo sining inom Bombo Jaire, lain lang kay tunggon nga magtiyo sila. So Bombo Jaire, ang barangay kapitan no nga utod sang biktima ang nag-aresto sini sa suspect kag gin-report ini sa mga kapulisan kag kadtuan man sa mga kapulisan para magpatigayon sang investigation. So subong naka-detain ang suspect sa ilang police station dito sa La Castellana kag ginahulat na lang ang desisyon sang pamilya kung mapasaka bala sang kaso. So sila man ni Bombo Grace ang mapasaka man sang kaso no sa hinablos. Yes, Bombo Jaire. So wala pa gid subong na desisyonan kung pasakaan kaso ang biktima ang hinablos sang biktima Bombo Jaire. So Bombo Jaire, pamatian ta ang pahayag sang hepe sang La Castellana PNP nga si Police Captain Ron Darrell Nigos. Ang nangyari, ma'am, ang magparentiyan magtiyo, was having a drinking spree on the said area sa Masulog, and because of the influence of alcohol, the intoxicating liquor, they had an argument. Nagkaroon sila ng commotion or pangigay nga duwa. Then there and then the suspect immediately went inside the kitchen to get a knife. Paglabas niya, ma'am, there and then ginbuno niya tong biktima, hitting the stomach, and yung mga tao na nandun nagpacify po, and immediately the victim was rushed to the rural health unit. Ang suspect natin was also pacified and arrested by barangay captain, and immediately nanawag ng police, ma'am. Pinuntahan po natin and inaresto po itong suspect. Victim was able to arrive sa Bacolod, but unfortunately it was declared on arrival. Ngayon, ang suspect, ma'am, nandito po sa station, waiting for the family if the decision is mag-file sila or not. Okay. Yung anong motibo sa pagpatay sa biktima? Ma'am, there's no ang nangyari lang talaga is nagkaroon lang talaga ng bangingay dahil nakainom sila, kaya po nagawa nitong suspect. Para way man to obra ang biktima, ma'am. Daw kanman lang to karga tapas kung isa. Ang suspect kasi? Ang suspect, ma'am. Parehas man sila, ma'am. Gobdane mo na sila sa one. Unfortunately, we weren't able to recover the said knife because during that time na nagkuhan, ang first na nag-respond talaga is ang barangay. And ang said area is almost more or less 30 to 45 minutes away from the station, ma'am. Surf lang na talaga, nandun na sa boundary ng Masulog, and wala na pong ibang information regarding that. If mag-file man sila ng complaint ang pamilya, the station will help them to prepare for their charges, and kung ano man, ma'am, yun lang naman po. Bombo Jaire, so amo to ang pahayag nandikan sa kay Police Captain Ron Darrell Migos. So amo man abalala, so naman ini Bombo Grace no sa mga nagainom bala nga hagan-hagana lang kay kung ang ilimnon magsaka sa ulo, mabudlay gid hindi ginaton may baloan kung ano aton mahimo kay ang mga hubog daan madasig bala maimpito Bombo Grace no? Yes, duwala na Bombo Jaire matabo no, makatugas ang masakit sa imo kag makatuga man sang pagkaimpito mo sa imo kaupod nga nagainom man Bombo Jaire. Bombo Jaire, may isa pagid ka pagpangbuno no sa banwa naman sang Pontevedra. So ang suspect dire giningalanan kay Leo Bantang, no? Leo Bantang nagaobra siya Bombo Jaire bilang trabador or mangunguma kag gaobra man sa punong. So ang iya sining edad 51 anyos kag residente sang Puro Kapayas sa barangay Canroma. Samtang ang biktima amo si Alex Matellano, 51 anyos man Bombo Jaire kag residente naman sang Purok Punong apang isa lang sila ka
barangay ini maglayo ay la barangay Bombo Jaire kag ni sila nga duwa may away no naga-inom ining biktima kaupod sang iya tiyo kag sang isa pagid ka persona samtang Bombo Jaire naga-inom ang ining tatlo adto ini ang suspect sa biktima kag ginhambalan nga kahaw una bala Bombo Jaire. So ang ining suspect gabot sang iya siniday nga sundang nara sa iya hawak kag ginbuno sa kilid ang biktima. So ari Bombo Jaire ang pahayag sang suspect liwat no ang tuhaw ang tuhaw kag ginbuno dayon ang biktima. So Bombo Jaire ang biktima ta subong okay naman ni siya no ginala sa ospital kag ginahulat na lang ang iya sini nga desisyon no kung mapasa ka kaso kay naistorya naman sa mga kapulisan ta sa Pontevedra ang iya sini nga asawa kag paayo-ayo naman kag ining suspekta sa masubo nga balita no nakapalagyo ini sa Bombo Jaire kag wala pa sang motibo kung ano gid man ang ila sinigin awayan kag gulpi lang isuno sang suspect ang biktima Bombo Jaire. So pamatian ta ang pahayag no sang investigator sang sabing incident nga si Police Staff Sergeant Ronnie Kasugod. So nakasaksi, ma'am, si ang ato nga biktima ko nga si Alex Matiliano, kag upod ng nga tiyo ni, kag si certain Kenneth Esguera, ga pungko nila sa do kirasa, lang sa balay sang yang yang bayaw. Kinuinom nila, ma'am. Tapos palapit man ko naman si suspect kasi Leo Banta ginambala niya ang biktima nga ang tuhaw tapos gabot niya mo lang ang sundang siya nga hawak ginbuno sa kilid si biktima tapos si Alex Matiliano. Ano ko na sir ang ilang ginawayan sir? So magkawag ko pa na gina-interview ma'am ang biktima kay ginhingagaw sa dala sa ospital mo. Tapos subong atos may Queen of Mercy ginutirahan ko naginaway pa hindi sa mga istorya. Why pa ako sa sang motibo nila sang ginawayan nila daw. Kaya ang suspect to be at large mo. At large. Kamusta naman niya sir ang medical bulletin sa victim? Sa siyang asawa ginamam sa agalan sa ginoperahan mo. Bakit mga hapon ko tapos sa mga pirano. Kay sa kilid man sa naigo sa iyang siya na yun. Sa kabarangay ma'am, sa barangay pero lain-lain nga purok. Ang ato nga biktima, taga saya purok punong, barangay Kanruma. Ang suspect ya, taga purok Kapayas, pero hindi mo sila maglayo ay mga purok ang ila pamilya doon, hindi makapag sa gawain mo lang nilinawayan. Okay. Background na lang, sir, sa victim. Anong obra, sir? Ang biktima, arap na ilang obra sa, o dira mo lang remedyo. So, di na yan, hindi siya mangunguma? Wala lang ko diyan, yung obra sa mo na remedyo, nilalo mo. Okay. Ang suspect, yes, sir, anong obra, sir? Ang suspect kung mamo naman daw pangumang-umaw lang sa kampo. Both sila, sir, yung mga pamilya na ni? O may mga asawan, mga bataan. So, hindi pa ka mo, nakapile na case ang victim? Sumasaya na nag-istorya, ang ginasang, ma'am, sang asawa, ulato niya anay, matapos ang operasyon siya bana, kag pamangkuton, hindi makadesisyon niya siya. Okay. Subog na naman Bombo Grace, no? Ara man sa impluensya man sa makaulubog nga ilimnon. Yes, Bombo Jaire. Kag idugang talang information nga text man sa aton ni Kasunog or ang investigator ta Bombo Jaire nga si Sir Kasugod no nga ang victim isa ka tricycle driver Bombo Jaire. Kag duwagid ka mga sabing incident sa tabo sa south no nga bahin sang probinsya. So kabay pa gani nga Bombo Grace nga magsungka na no ining suspetsado kay bala kalaw ay man nga ginadalaganan mo ang imo nga nahimo bala ang imo nga responsibilidad. Yes, Bombo Jaire. Kag aton man gina-remind
nga hindi gid mapatama sa pag-inom, no? Kay hindi man malikawan mo diri maglikaw ningaw. Kag ang kutsilyo ginagamit na sa pagpanit, no? Sa mga palaniton nga kalanon mo, kag sa mga lutoon mo, hindi sa pangbuno nga wala man lang karason-rason mangbuno mo diri. Amo gani Bombo Grace. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, mo diri ni si Bombo Grace din Lobaton naga-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. So duha gid to ka mga stabbing incidents no ang nagluntad sa Banwa sang Pontevedra kag La Castellana. Amo na mabudlay basta hubog bala nagagwa ang kaisog nga wala man sang maayo nga matuga nga pinadayaw. So haga naganon ta lang no. Let's be responsible gid sa aton nga mga actions kay ang kabuhi kun madula hindi tanana mabalik. Dugay-dugay magasulod na no ang aton nga news center mga labas bag-o kag nagainit-init nga mga balita nasyonal. Apang antes sinano magabuya kita anay sang pila ka mga importante nga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikap. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 50
34 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Nagabalik kita diri mga kabombo sa ato na palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Kaga samtang aton ginahulat ang aton nga news center, diri kita anay no sa aton nga good news mga kabombo kag ka Star Nation. Sa tunga sang adlaw-adlaw nga cash siyahan diri sa 1-2 Panalo Promo Part 20, natalana naman nga mag-aabot no ang masobra 1 million pesos in cash prizes. Ini ang para sa mga maswerte nga mga winners sang enhanced swerte sa palengke promo, guaranteed prizes para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bug-os nga pungsod nga may Bombo Radyo kag Star FM stations sa ginhiwat nga grand draw sadtong Setyembre 8 tuig 2021. Muna ini ang final balance no sang 6 million pesos in total prizes nga ginpanghatag sang enhanced swerte sa palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. Diri sa Bombo Radyo kag Star FM Bacolod no aton ginapanawagan ang mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka winners sang tag 2,000 pesos. Sa aton nga major prize no ginapanawagan dira siya Maria Rona Sambitan sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City nga nagdaog sang 20,000 pesos. Si Helen Palma sang Purok Paghidait, Barangay 20, Bacolod City nga nagdaog sang 10,000 pesos. Kaga Desiree Bangkilo sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental nga magabaton sang 5,000 pesos. Samtang sa ato naman nga consolation prize, ginapanawagan ang 5 ka mga tagdaog sang tag 2,000 pesos. Una, siya Agripina Lungakit sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Filisa, Bacolod City. Noe S. Pahilagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Marvy Moses Hardinico sang Parawan, Talok, Bago City, Negros Occidental. Kaga Maria Army Salvi Aligin sang Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Kag ang ikalima katagdaog sang 2,000 pesos amo si Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City. Ang awarding sang Grand Draw cash prizes ang natalana na sa Nobyembre 22 sa masunod na nga Lunes mga kabombono, alas 10 ang takna sa aga. Kag samtang padayon no ang cash siyahan tubtob sa adlaw sang Pasko sa 1-2 Panalo Part 20, araw-araw balde-balding pa premyo na, may cash siyahan pa. Samtang kamo dira no ang wala untat sa paghulog sang inyong mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpangagtag sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kon 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang 6 ka oras no mayara lamang kamo mga kabombo sang 6 hours humalin sang ginawag ang inyong pangalan agud mag-claim sang inyong premyo. So ang premyo amo ang nagahulat ya sa tanan nga maswerte nga magadaog. Ano pang ginahulat nyo? Intra na mga kabombo. So 6 million pesos no in total prizes nationwide, may isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize. Sumadayon na gid ang Pasko. Kagang masunod nga ika-74. Ika-74 no nga Bombo Milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Pasko, December 25, 2021. So mangin merry gid ang Christmas no sang mapalaro naton nga tagdaog. 4 ka winners sang 50,000 pesos, tag 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw no sa Luzon, NCR, Visayas, kag Mindanao. Samtang mayara man kita sang guaranteed prizes sa 24 ka mga key areas. Ang first prize 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, kag third prize 5,000 pesos. Mayara man kita sang daily winners no sa kada istasyon sang Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners, kaga 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 in total prizes kay magabaton sa 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes, Tubtob, Biyernes. Nagkakadto lang di gani gilayon no, nagahingagaw bala ang aton nga mga tagdaog kada mabatian nilang ila pangalan sa radyo. Gilayon sila nga nagapadulong sa Bombo Radyo, kamiyara lamang sila sang 6 ka oras no. Kaga indi gid mapanas ang yuhom sa ila nga mga no tuman gid ila kalipay sa premyo nga ila nga nabaton. Ang promo ang magadugay sa sulod sang 7 ka semana no, araw-araw may kasyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio Philippines.
Agod nga magpasakop, magbakal sa mga required nga proof of purchase sang aton nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kaga sari-sari stores nga malapit sa inyo nga area. So nagsugod na no ang promo sa nga November 1, 2021. Sa inyo nga puti nga sobre isulat ang mga masunod nga mga impormasyon, ang inyo nga name, ang inyo nga pangalan, no, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, title sa nga promo kag angalan sang Bombo Radio o kon Star FM station sa inyo nga lugar. Siraduhan no sang maayo ang mga envelopes agod nga hindi madula o kun na mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw mayara kamo sang tsansa no nga magadaog sa mga dalagko nga mga papremyo Lunes tubto Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong mga lugar. Bantayan nyo lang mga kabombo no kaga pamatian man ang mga programa o kung sa programa sang Bombo Radio kaga Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga puluyan. 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 6 nga gabi. Bantayan ang iban ng mga balita lokal sa mga public affairs programs sang Bombo Radio Bacolod karon sa gabi. Yari na ang Bombo Network News. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing-walo na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Elections pinagbigyan ng hirit ng kampo ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos na extension para sagutin ang disqualification case laban sa kanya habang yung 91 anyos na si dating Solicitor General Estelito Mendoza ay magiging magsisilbing abogado ni Marcos sa naturang kaso. Samantala, resupply mission naman sa Ayungin Shoal itutuloy sa kabila ng panghaharas ng Chinese Coast Guard ayon yan kay Secretary Esperon. Doon naman sa partidong Lakas CMD, nadagdagan daw yung kanilang mga miyembro sa harap ng napapabalita na umano'y kudeta bagamat itinatanggi ng ilang opisyal dyan sa Kamara. Mga tinanggal naman ng COMELEC na party list group pwedeng magpasaklolo sa Supreme Court ayon yan sa poll body. Ilang alkalde naman sa lalawigan ng Catanduanes dyan sa Bicol Region na nawagan ng tulong matapos na isailalim sila sa Alert Level Number 4 ang buong lalawigan matapos tumaas yung bilang na naman ng mga kaso ng COVID-19 lalo na yung Delta cases. At sa ating international news, ang China may plano nga bang magsagawa ng nuclear attack sa Amerika sa gitna na nagpapatuloy na tensyon ito sa Taiwan? At sa ating balitang palakasan, welterweight King Terence Crawford at challenger na si Sean Porter nagharap na sa kanilang final press conference bago pa man ang big fight sa araw ng Linggo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Kinumpirma ng abogado ni presidential candidate dating Senador Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na pinagbigyan ng Commission on Elections ang kanilang kahilingan na extension para sagutin ang petisyon na inihain para ipakansilang Certificate of Candidacy ng dating senador. Sinabi ng counsel ni Marcos na 5 o 7 araw ang ibinigay na extension pero tiyak naman na may susumitin na nila ang kanilang mga kinakailangan dokumento bago ang itinakda ng poll body na preliminary conference sa Nobyembre 26. Una nga rito, matapos mag-issue ng summon ang COMELEC dito kay Marcos ay binigyan nila ito ng deadline hanggang Nobyembre 16. Nagugat nga ang kaso laban kay Marcos sa mga inihaing petisyon sa COMELEC ng Task Force Detainees of the Philippines, Kapatid Medical Action Group, Alliance of Human Rights Advocates at yung grupong Balay. Kinuwestiyon ng mga ito ang eligibility ni Marcos sa pagtakbo sa darating na halalan dahil umano sa hindi pagbabayad ng buwis. Ayon sa mga petitioners, hindi raw dapat na payagan ng COMELEC na tumakbo itong si Marcos dahil sa kanyang conviction sa paglabag doon sa Internal Revenue Code na isang basihan para sa penalty at perpetual disqualification sa paghawak ng anumang pwesto sa gobyerno
at kaugnay pa rin ng petisyon ang naging desisyon noong 1995 ng Quezon City Court na convicted daw itong si Marcos dahil sa hindi paghahain ng kanyang income tax return mula 1982 hanggang 1984. Pero base naman sa ruling ng Court of Appeals, nang iakyat ho ito ng kampo ng dating senador sa Appellate Court, ay pinagmulta na lamang ang naturang dating mambabatas at tinanggal ang parusang pagkakakulong. Samantala, magiging abogado naman ni Marcos sa naturang kaso si dating Solicitor General Estelito Mendoza na ngayon ay 91 anyos na. Sa kabilang dako ay naglabas na ang kampo ni Marcos ng statement kaugnay pa rin ng bagong petisyon sa COMELEC para naman ipakansila ang COC ng dating mambabatas. Inihain ito ni Bonifacio Ilagan, dating mambabatas na si Satur Ocampo at ilang biktima ng batas militar noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Ang petisyon ay kahalintulad din ng mga naunang petisyon at ayon nga kay Rodriguez, inaasahan na raw nila ang tinatawag na saga ng mga kalaban sa politika para sa gutter politics o kaya naman ay hindi malinis na pamumulitika ng ilan. Tinawag ulit ng kampo ng dating mambabatas na nuisance petition ang inihaing bagong petisyon sa poll body. Anya, ang naturang cheap political gimmicks ay galing umano sa parehong mga tao na ayaw makawala sa pandemyang dulot ng coronavirus disease 2019 at pandemic sa issue naman ng petitioners. Binigyang diin itong si Rodriguez na walang jurisdiction ang Commission on Election para i-review, amyendahan o kaya naman i-modify o inalify man din ang desisyon ng Court of Appeals. Sa iba pang mga balita, ang resupply mission sa Ayungin Shoal sa bansa itutuloy sa kabila ng panghaharas ng Chinese Coast Guard ayon yan kay Secretary Esperon. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Iniyak ni National Security Advisor Secretary Hermogenes Esperon na itutuloy pa rin ang resupply mission sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ito'y matapos na itaboy ng Chinese Coast Guard ang unang pagtatangka na magdala ng pagkain sa mga tropa ng Pilipinas na nagbabantay doon. Mariing kinondena din ni Esperon ang panibagong insidente ng panghaharas ng China sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Esperon, maghahatid ng pagkain ang dalawang bangkang Onay sa May 1 at sa tatlong mga sundalo na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong November 16 nang harangin ng tatlong malalaking barko ng Chinese Coast Guard at ginamitan ng water cannon para itaboy. Dahil dito, napilitan na lang bumalik sa Palawan ang dalawang bangka. Ayon kay Esperon, naghain na ang Pilipinas ng diplomatic protest sa China sa pamamagitan ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin. Sinabi pa ng kalihim, babalik sa Ayungin Shoal ang mga magdadala ng supply at naka-standby ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para ipatupad ang batas ng Pilipinas sa karagatang sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Agresibo ang China ngayon sa pagpapakalat ng mas maraming puwersa. Maliban kasi sa Ayungin, may 45 barko pa ng China ang nakapwesto sa Pag-asa Island na dating mas mababa lang sa 20 ang bilang. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Okay, Bomboan, may tanong ko lamang, may mga adjustment ba doon sa ipinapatupad na presensya ng ating sandatahang lakas matapos yung insidente dyan sa mga Pinoy na binomba ng tubig ng mga sakay dito sa Chinese Coast Guard vessel, Bomboan? Ang sa atin report na nakuha Command Bombo Dennis, nananatili naman yung routine patrol at yung aerial patrol ng Philippine Air Force at ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. At ito nga ay wala pa namang pahayag ang AFP kung ano ang magiging adjustment ngayon, lalo't itong ginawang paghaharas ngayon ng China at binomba na nga ng water cannon ang isang civilian vessel. At sa ngayon, ayon nga kay Secretary Esperon, hindi magpapatinag ang Armed Forces of the Philippines at maging ang gobyerno dito sa ginawa ng China. Kaya nga
babalik at babalik itong magdadala ng mga supply para doon nga sa mga sundalong naka-station dito sa BRP Sierra Madre, Bombo Dennis. Okay, so Bomboan, how about yung sa panig naman ng Philippine Coast Guard? Hindi ba sila nagpaplano naman na magdagdag din ng kanilang mga barko para at least, kasi Coast Guard din ng China yung present doon sa lugar. How about sa panig naman ng, ito kasi civilian vessel ang touring dito sa Philippine Coast Guard natin, Bomboan. Anong monitoring naman dyan? Lalo na ng mga otoridad. Siyempre, magkakatuwang din naman sila dyan, Bomboan. Tama ka, Bombo Dennis. Ito nga, no, yung Philippine Coast Guard, sinabi nga ni Secretary Esperon na kung babalik itong magre-resupply na barko dito nga sa Ayungin Shoal, ay tiyak na may mga Philippine Coast Guard vessels na ang nakaabang at itong maging ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At kung gagawin pa ulit ng China itong panghaharas, tiyak daw na ipapatupad talaga ng Pilipinas ang batas, lalo na't nasa loob ito ng exclusive economic zone ng bansa, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Bombo Annalise Soberano. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho yung ating pagkuha ng mga follow-up report hinggil ho dyan sa insidente sa West Philippine Sea sa mga susunod pang bahagi ng ating hong balitaan. Samantala, ang pamahalaan ay pinag-aaralan daw kung pwedeng handugan ng pamasko. Aba, magandang balita ho ito para sa mga kawani ng gobyerno na sila ay kontraktual. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, pinag-aralan ng Department of Budget and Management ang posibilidad na bigyan ng pamaskong handog ang mga manggagawang kontraktual sa gobyerno. Tugon ito ng Malacanang kasunod ng panawagan ng mga contractual workers na sa matanggapan ng gobyerno na sana ibigyan sila ng at least 10,000 pesos na gratuity pay dahil wala silang 13th month pay. Sa ilalim ng batas, hindi kasali ang mga contractual employees ng gobyerno sa binibigyan ng 13th month pay. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Cabinet Secretary Carlo Nograles, titignan na ng DBM kung ano ang magawa sa hirit ng mga manggagawang kontraktual batay sa paggamit ng pondo ng mga ahensya na kanilang kinaaniban. Kadalasan, kinukuha ang pamasko para sa mga kawani ng gobyerno sa savings o ipon ng isang ahensya. So, may tsansa pa mabigyan ng konsiderasyon yung panawagan ng ating mga kapwa manggagawa na contractual status sa mga pamahalaan. Okay. Bombo Raymond? Yes. Oo. Di ba ang target ng Duterte administration ay mawala yung contractualisasyon, Bombo Raymond? Bakit hanggang ngayon wala pa rin, kumbaga hindi pa natuldukan pala yung contractualisasyon, Bombo Raymond? Well, ang nangyayari talaga yung endo bill. Merong ipinasa sa Kongreso na version, Bombo Dennis, pero vinito nga ni Pangulong Duterte at nagkaroon kasi ng kumbaga balancing act. Sabi ng Malacanang ay kailangang ibalanse dahil hindi magkasundo yung grupo kinatawan ng mga employers at ng mga employees group dahil ang resulta nito ay mauwi sa malawakang tanggalan ng trabaho kung hindi kakayanin na ipermanente lahat ng isang kumpanya yung mga manggagawa. So nagkaroon ng parang yung nangyari ay hindi na tuloy dahil nga sa naging konsiderasyon at pagbalanse ng Duterte administration. Pero gusto nila na mawala sana ito. Yun nga, Bombo Dennis, mas naging matimbang yung sitwasyon ng ating ekonomiya, yung mga employers na sabi na hindi kakayanin. Lalo na yung mga maliliit na kumpanya na hindi naman kayang i-absorb for permanency yung kanilang mga manggagawa, Bombo Dennis. Okay, Bombo Raymond, ulitin lang natin para ma-emphasize. Papaano makukuha ng mga kontraktual ang, kumbaga, parang aginaldo na may tuturing ito, Bombo Raymond? Ano ba ito? Kasabay din ng pag-i-issue ng 13-month pay para dun sa mga regular employees, Bombo Raymond? Well, supposedly ay ganon. Ideally, Bombo Dennis, kung merong available na pondo sa bawat ahensya, yung kanilang mga savings, at kung meron pang pondo rin na maaaring hugutin ng Department of Budget and Management para tustusan yung
gratuity pay o pamaskong handog na cash para sa mga contractor employees. Bombo Dennis, lalo pat hindi naman kaila na nasagad din yung ating pamahalaan sa pondo sa paggastos pagtugon sa COVID-19 pandemic. Pero tingnan natin, dahil mahaba-haba pa naman, ilang araw pa lang, Bombo Jane, 38 days bago ang Pasko. So, may chance pa na may konsidera mapag-aralan mabuti ng DBM, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, dumating na sa bansa ang isang shipment ng COVID-19 antiviral pill ng Merck na Molnupiravir sa pamamagitan niya ng isang local na pharmaceutical firm habang ang gamot ay naghihintay ng pag-aproba ng regulasyon sa bansa. Sinabi ng Philippine pharmaceutical firm na Faberco Life Sciences na itinalaga itong ipamahagi ang Molnupiravir sa Pilipinas sa pamamagitan ng isa sa mga Merck's manufacturing licenses. Ang tableta ay investigational drug na ginagamit yan para sa paggamot sa COVID-19. Sa isang payagan, sinabi ni Faberco na pinili nila ang Right Med Philippines Incorporated para ipamahagi ang investigational drug sa mga pribadong hospital at institusyong medikal na nakakuha naman ng compassionate use mula sa Food and Drug Administration o FDA. Nauna nang nagbigay ang FDA ng compassionate use permit para sa Molnupiravir sa 31 hospital sa Pilipinas. Ang gamot ay hindi pa available sa komersyo, ngunit ang Merck, ang American firm na bumuo nito, ay naghain na ng emergency use authorization sa bansa. Noong nakaraang linggo ay nasabing gamot ay nagkakahalaga sa 100 pesos hanggang 150 pesos. Abangan mamaya mga kabombo, ilang alkalde sa lalawigan ng Catanduanes, dyan ho ito sa Kabikulan, ay nanawagan ng tulong matapos na isailalim sila sa Alert Level 4 dahil nga sa mga panibagong kaso ng COVID-19 sa naturang isla. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniulat naman ng miyembro ng Vaccine Expert Panel ng pamalaan na maaring masimulan na sa susunod na taon ang pagbibigay ng COVID-19 booster shots sa general public. Sinabi ni Dr. Ron Jean Solante na prioridad sa ngayon ang pagbibigay ng booster shots sa mga health workers, mga senior citizens at may mga comorbidities o sakit. Dagdag pa nito na hindi gaya ng health workers, maaaring hindi payagan ang mga ordinaryong mamamayan na pumili ng brand ng bakunang ituturok bilang booster shot. Magugunitang sinimulan noong araw ng Miyerkules ang pagbibigay ng booster shot sa mga health worker. Kabilang sa mga unang nakatanggap ang mga tauhan ng National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Samantala, binubuo pa ang guidelines para naman sa pagbibigay ng booster shots sa mga senior citizen at immunocompromised na inaasahang magsisimula sa susunod na linggo. Inaasahan din na lalabas ang guideline sa susunod na linggo. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Yung balitang politika muna mga kabombo dahil yung Lakas CMD may mga nadagdag daw sa kanilang miyembro. Ay sa harap po ito ng issue ng kudeta dyan sa Kamara, pero kabi-kabila yung mga reaction ho dito. At alamin natin ang update dyan sa ulat ni Bombo Dave Vincent Pasit. Sa harap ng usap-usapang umano'y ouster plot laban kay Speaker Lord Alan Velasco, tumaas naman ang bilang sa ngayon ng mga miyembro ng Lakas CMD. Sa isang statement, sinabi ni House Majority Leader Martin Romualdez, ang presidente ng Lakas CMD, na 28 pang politiko ang lumipat sa kanilang bakod. Isang linggo matapos namang manumpa si Vice Presidential Aspirant at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Mismong si Romualdez ang siyang nanguna sa pangunumpa ng 28 bagong Lakas CMD
CMD members mula sa Quezon City sa pangunguna ni Congresswoman Precious Hipolito Castelo, dating Congressman Bingbong Crisologo at dating Congresswoman Annette Daza, pati na rin ang aktor na si Bobby Andrews. Sinamahan si Romualdez ni Lakas CMD Executive Vice President at Pampanga Congressman Juan Miguel Mikey Arroyo at Deputy Secretary General at Zamboanga Sibugay Congressman Wilter W. Palma II sa physical oath-taking ng mga bago nilang miyembro. Kahapon sa isang pulong balitaan, sinabi ni Diwa Party List Congressman Michael Aglipay na posibleng sa Lakas CMD raw mismo nang galing din ang palutang hinggil sa umano'y kudeta sa Kamara. Pero maring pinabulaanan ito ni Romualdez at iginiit na kailanman ay hindi hinangad ng kanilang partido na guluhin ang mababang kapulungan ng Kongreso. At anuman ang kanilang hakbang ay mayroong guidance aniya ni Mayor Sara Duterte na kanilang bagong chairperson. Si Mayor Sara ay nanumpa bilang bagong chairman ng partido kaninang hapon lamang. Bombo Davidson, Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nakapagtala ang Department of Health ng 1,297 na karagdagang kaso ng COVID-19. Samantala ay mayroon namang na-record ng 1,956 na gumaling at 305 na bagong pumanaw. Sa kabuwang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 0.8% o mahigit 23,000 ang aktibong kaso. 97.5% o mahigit 2.7 million naman ang gumaling at 1.65% o mahigit 46,400 ang namatay. Ayon pa sa ulat ng Department of Health, lahat ng mga laboratorio ay operational noong Nobyembre 16, habang mayroong 4 na laboratorio ang hindi pa nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base pa sa talaan, sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 4 na laboratorio ay humigit kumulang 0.8% sa lahat ng samples na na-test at 0.3% sa lahat naman na mga positibong individual. Sa dagdag pang balita, inanunsyo ho ng Food and Drug Administration o FDA ng ilang mga bakuna sa coronavirus disease ay maaaring mabigyan ng buong otorisasyon sa mga susunod na panahon o partikular ho sa susunod na taon. Itong naging paniniwala ni FDA Director General Eric Domingo dahil na rin sa ilang vaccine developers ang inaasahan na magtatapos na sa kanilang clinical trial ng kanilang bakuna sa taong ito. Sinabi ni Domingo na ang kanyang ahensya ay talagang nananabik na rin na matagal hong naghintay para dito sa mga developer ng bakuna na makapagsumiti ng kanilang data para sa buong otorisasyon. Ibig sabihin ay magagamit na ng mas maluwag ang naturang mga klase ho ng bakuna. Sa sandaling pinagsama-sama nila ang lahat ng data na iyon, ang karamihan po sa mga bakunang ito ay malamang na masisimulan na mag-apply hindi lamang para sa FDA dito sa Pilipinas, kundi sa lahat ng mga FDA sa buong mundo. Ang lahat ho kasi ng bakuna laban sa COVID-19 ay kasalukuyang ginagamit sa Pilipinas na nasa ilalim ho ng Emergency Use Authorization pa lamang. Sa ilalim ng setup na ito, ang gobyerno lamang ang makakabili ng naturang mga bakuna. Kung ang isang bakuna ay nabigyan ng buong otorisasyon o kaya naman ay Certificate of Product Registration, ay maaari na hong maibenta sa paraang komersyal. Ibig sabihin, makakabili na kung sino man ang interesado sa naturang klase ng bakuna. Napag-alaman ang mga bakuna na may Emergency Use Authorization sa bansa ay kinabibilangan ng Pfizer BioNTech, AstraZeneca, Sinovac, Sputnik V, Janssen, Covaxin, Moderna, Sinopharm at ang Covovax. Dagdag balitang politika, naniniwala si Presidential Aspirant Senator Panfilo Ping Lacson na ang patuloy na panghihimasok ng Chinese Coast Guard sa mga karagatang sakop ng teritoryo ng Pilipinas ay masamang pangitaing dapat nang matigil. Ginawa ni Senator Lacson ang pahayag kasunod na nangyaring insidente sa Ayungin Shoal kung saan itinaboy ng Chinese cored vessels sa pamamagitan ng water cannon ang barko ng Pilipinas na regular na nagdadala ng supply sa mga nakatalaga sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea.
Ayon pa sa senador na chairman ng Senate Committee on National Defense, hindi sapat ang paghahain lamang ng diplomatic protest laban sa China at kailangan ng alyansa sa malalakas na bansa sa pamamagitan ng umiiral na bilateral agreements. Kaya panahon na umano para reviewin ang Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos at iba pang foreign powers para mapigilan ang mga hakbang ng China sa West Philippine Sea na pilit inaangkin ng Beijing. Kaugnay pa rin ho ng mga balitang politika, ipinaliwanag naman ni Presidential Aspirant Senator Christopher Bongo kung bakit porsigido siya sa continuity o pagpapatuloy ng mga programa ng Duterte administration sa isinagawang Philippine Business Conference and Expo Presidential Forum. Sinabi ni Senator Go na naniniwala siya sa mga pangarap at prinsipyo ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa komportableng buhay ng mga Pilipino. Ayon pa kay Go, batay nga sa kasaysayan, kapag bagong administrasyon ay pinapalitan ang lahat ng programa ng nakarang administrasyon. Kaya tinitiyak umano ng kung sakasakali ay siyang susunod ay pagpapatuloy niya yung magagandang programa na magiging kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino sa loob ng 6 na taon. Kabilang umano dito ang nailatag ng Duterte administration na konkretong plano para mapanatili ang mga nakamit na paglago ng ekonomiya, partikular noong bago pa man tumama ang COVID-19 pandemic. Balak naman ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo na dagdagan ang pondo para sa mga bike lanes sa buong bansa na mula sa kasalukuyang 1.6 billion pesos ay gawing 14 billion pesos kapag nanalo sa pagkapangulo sa 2022 elections. Ginawa ni Robredo ang pahayag sa dinaluhang Philippine Business Conference and Exposition kasamang iba pang presidential aspirant. Sinabi ni Robredo na sa pamamagitan ng pagtugon sa health issues, magiging mas madali na ang pagharap sa mga hamon sa hinaharap. Ayon pa sa Vice Presidente, bahagi ng kanyang isusulong kapag naging Pangulo ang paghikayat ng outdoor economic activity para maibsan ang risk ng infection sa mga closed at crowded areas. Gayon din ang pag-review sa mga existing bike lanes para gawin na itong nationwide. Noong nakarang taon, naglaan ang Department of Transportation ng 1.3 billion pesos para sa pag-install ng bike lane network sa Metro Manila, Cebu at Davao. Kuha muna tayo ng dagdag pang report dahil yung mga tinanggal ng COMELEC na mga party list groups ay pwede pa raw palang magpasaklolo sa Supreme Court. Ayon mismo sa poll body. Alamin natin yan sa pag-ulat ni Bombo Gerald Ulep. May pag-asa pa raw ang mga party list group applicants na nireject ng Commission on Elections ang kanilang aplikasyon para makasali sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay Attorney Eliza Sabile David, itong Director 3 ng Education and Information Department ng COMELEC, pwede raw maghain ang mga party list group ng injunction sa Supreme Court. Sakali raw maglabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema ay hindi matatanggal ang pangalan ng kanilang party list sa balota. Kung maalala, nasa 126 ang mga application sa party list registration ang tinanggalan ng COMELEC para sa 2022 elections. Ayon kay David, naghain na rin ang naturang mga grupo ng motion for reconsideration sa COMELEC. Pero agad itong ibinasura ng poll body. Nasa 180 raw ang aplikasyon para sa party list registration ang natanggal sa listahan. Pero ang iba rito ay hindi na naghain ng apela. Kabilang naman sa mga grounds para sa dismissal ng mga party list groups ang religious sect o denomination, organization o association na inorganisa para sa religious purposes. Mga grupong ang advokasya ay hahantong sa karahasan at lalabag sa batas para makamit ang kanilang mithiin. Kabilang pa rito ang mga foreign party o organization at ang mga party list group na hindi naman nag-e-exist sa loob ng kahit isang taon lamang. Kung maalala, nasa 270 party list groups ang naghain ng kanilang kandidatura para sa 2022 national at local elections noong buwan ng Oktubre. Naglabas na ang COMELEC ng inisyal na listahan ng 118 existing party list groups na nabigyan ng accreditation at 53 newly formed na party list naman na nakarerehistro lamang ang nabigyan din ng accreditation. Sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na tatapusin nila hanggang Disyembre 6
ang pagdinig sa mga natanggal sa listahan bago isapinal ang listahang papasok naman sa pag-imprenta ng balota sa buwan din ng Disyembre. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Karagdagang balitang politika pa, iginiit ni Presidential Aspirant Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na dapat prioridad ang paglikha ng mga bagong trabaho para yan sa mga unemployed habang ang security of tenure para naman sa contractual workers ay matutugunan kapag nakabawi na ang ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Mayor Isko kapag nahalal siyang presidente, gagawin itong prioridad ang jobs creation at assistance para sa mga negosyo at industriyang matinding tinamaan ng pandemya. Ayon kay Moreno, kapag bumuti na ang buhay, pag-uusapan na ang jobs, permanency at iba pang inihihirit ng mga nasa labor sector. Iginit ng alkalde na dahil limitado lamang ang resources ng national government para sa cash aid, dapat tulungan ng gobyerno ang mga manggagawa na mapanatili ang kanilang mga trabaho sa gitna ng pandemya para hindi na aasa sa ayuda kada buwan. Pinamyendahan naman ang ilang personalidad ang Omnibus Election Code matapos na magmistula daw labo-labo yung filing ng substitution sa ilang mga kandidato, lalo na sa national positions. Mismo ang COMELEC ay pabor na marendahan yung pag-abuso sa substitution clause ng Omnibus Election Code. Para naman kay dating Senador Francis Chis Escudero, kailangang maging mahigpit na laban sa mga placeholder o yung mga nagpa-file pero hindi naman tumutuloy at hindi seryoso sa pagtakbo sa halalan. Gayunman, ginit Escudero na hindi dapat pa rin manatili yung mga kahalintulad na aktibidad at payagan lamang dapat sa ganitong panahon ang involuntary substitution. Lalo na kung ang bunsod naman ng naturang mga adjustment ay yung pagkamatay o kaya naman ay iba pang valid na rason para sa isang kandidato. Kaya ito umurong sa naturang laban. Formal nang naupo bilang bagong chairman ng Lakas CMD si Davao City Mayor at Vice Presidential Candidate Inday Sara Duterte Carpio. Itinalaga naman bilang co-chair ng partido si Senator Bong Revilla na dating may hawak sa posisyon na ngayon ng alkalde. Sa kanyang talumpati, hinimok ni Duterte Carpio ang kanyang mga kapartido na magtulungan upang maging kaalyado ng sambayanang Pilipino. Sinabi naman ni Lakas CMD President at House Majority Leader Martin Romualdez na magsisilbing guiding light ng partido si Duterte Carpio. Naganap ang halalan matapos ialok ni Revilla ang kanyang posisyon bilang chairmanship kay Duterte Carpio noong Miyerkules. Tinanggap naman ng alkalde ng Davao City ang alok makalipas ng ilang oras. Si Duterte Carpio ay tumatakbo sa pagka-vice presidente kasama si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maglalaban sa pagkapangulo bilang kanyang running mate. Isa sa mga pinuno ng Lakas CMD ay si dating Presidente at House Speaker Gloria Macapagal Arroyo na nagsilbing President Emeritus ng partido. Napag-alaman na sina Inday Sara at Macapagal Arroyo ay hindi estranghero sa isa't isa. Noong 2018, sinabing si Inday Sara ang likod sa pagpapatalsik kay House Speaker Pantaleon Alvarez at sa pagluklok kay Macapagal Arroyo sa lower chamber. Pakinggan natin ang mensahe ni Davao City Mayor at Vice Presidential Candidate Inday Sara Duterte Carpio. Isa pong karangalan para sa akin ang makasama ang mga masisipag at magagaling na mga opisyal at kasapi ng Lakas CMD Party sa National Council meeting ngayong araw na ito. Masaya po ako ngayong araw na ito. Kasabay po ng aking pagtanggap sa posisyon bilang chairperson ng partido, taos-puso akong nagpapasalamat sa inyong kumpiyansa at tiwala sa akin. Ang tinig ni Davao City Mayor at Vice Presidential Candidate Inday Sara Duterte Carpio. Sa dagdag pa hong mga pag-uulat, unang araw ho ng pagbabakuna ng booster dose dun sa mga fully vaccinated na healthcare workers sa Pilipinas ay wala daw naging problema. At yung pagbabakuna naman ng booster para sa yung mga priority group A2 o kaya naman senior citizen at immunocompromised ay sinusulong na rin ho ng vaccination experts.
May balita si Bombo Everly Rico. Iniulat ni Dr. Nina Gloriani, ang head ng DOST Vaccine Expert Panel, na walang gaanong naging problema pagdating sa pagsisimula ng pagbabakuna ng booster dose sa mga fully vaccinated A1 priority group o healthcare workers sa Pilipinas. Kung mayroon mang makakaranas ng adverse reaction, anya ay mild to moderate lamang, pareho lamang ng primary series ng COVID-19 vaccination. Samantala, wala naman dapat anyang ikabahala ang publiko dahil may mga datos na mataas ang antibody level ng third doses. Ang aming datos dito sa mga third doses ay wala namang gaanong naging problema in terms of safety. Meron din po magkaka-reaction pero mild to moderate. As usual, para pong yung first or second doses, maging basehan namin ay yung immunogenicity data nila. Gaano itinaas ang antibody response at meron din pong mga datos sa cell-mediated responses kapag nabigyan ng third or additional dose. Now, kailangan ko pa rin explain po na hindi po ito talagang very, definite kasi po, titingnan lang namin tumaas o hindi. Yung correlate of protection ay hindi pa rin po malinaw hanggang ngayon. So pero meron po kaming basehan na pag ganito yung level, maganda po yung response na yun. So, largely yung second and third phases ng kanilang clinical trials ang aming pinagbasehan. So meron po itong ebidensya. Ipinaliwanag din ni Dr. Gloriani na mas mataas ang antibody level ng homologous Sinovac vaccine para sa mga pregnant health workers. Kaugnay niyan, narito ang pagpapaliwanag pa ni Dr. Nina Gloriani, ang head ng DOST Vaccine Expert Panel. Actually, kahit alin po, pero yung homologous, maganda din po ang data. Now, siguro i-explain ko na, yung sa Sinovac, maganda po ang third dose data nila. Pag nakatatlong bigay na, third additional dose, talaga po tumaas yung antibody levels. So, pero yung sa ibang mga bakuna, yung heterologous, tumaas din po. Ganun po talaga. Ngayon, yung homologous ng Sinovac, medyo safe na po yung iba daw kasi sanay na sila doon sa reaction, yung reactogenicity. Ang reactogenicity po, mas mataas kapag heterologous. Kahit anong vaccine. Pag iba yung ibinigay mo, mas marami po ang nagre-report ng side effects. Although, mild to moderate na rin yun. Kaya homologous ang sinasabi namin for these people na nakatanggap. Samantala, isinusulong naman ni Dr. Gloriani na isunod na bakunahan ng booster dose sa mga fully vaccinated na A2 priority group o senior citizen at immunocompromised dahil mas mabilis anyang humihina ang kanilang immunity. Lahat naman anya ng mga bakuna na available sa Pilipinas ay maaaring ibakuna sa mga senior citizen basta't wala silang contraindication at nakadepende rin ito sa supply ng COVID-19 vaccines sa bansa. Actually, ako po yung medyo nag-advocate talaga, kasi ang sabi po, sana mauuna talaga muna ang healthcare workers, so A1. Tapos nabanggit lang po na baka umpisahan ng A2 sa yung national immunization, yung bayanihan, bakunahan na sa November 29 to December 1. Pero sabi ko, baka po matapos agad o mabilisang makapagpaboost ang ating mga healthcare workers. Mabuti na rin pong maumpisahan na rin sana agad ang pagbibigay ng bakuna booster or third dose sa ating mga senior citizens sa A2. Kasi po, di ba sila nga po yung talagang mas mabilis ang waning ng immunity. Now, in terms of the vaccines, lahat po posible doon. Pwede po sila basta walang contraindication sa kanila. So kung pine-prefer nila na Sinovac, Sinovac na lang po ulit. Kung gusto nila maiba, pwede na rin po sila ng Pfizer. Basta wala silang contraindication doon. At kung meron naman pong supply ng Astra, pwede naman po Astra. So depende po sa supply din, kasi yun po ang ginagawa ngayon ng ating NVOC para po maayos ang daloy ng ating booster. Sa kasalukuyan ay 4 na brand ng COVID-19 vaccines ang inirekomenda ng Vaccine Expert Panel sa Food and Drug Administration para gamitin bilang booster combinations ng mga prioridad na healthcare workers. Isa na dyan ang Sinovac vaccine, AstraZeneca, Pfizer at Moderna. Sa ngayon, wala pang aplikasyon ng Janssen COVID-19 vaccine para sa amendment ng emergency use authorization nito para gamitin bilang booster shots.
habang ang Gamaleya Sputnik Light naman ay wala pang sapat na supply sa Pilipinas kung kaya't hindi pa ito inirerekomenda sa ngayon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Tumaas man ng 4% ang formal na basic education enrollment para huyan sa school year 2021 to 2022. Yung informal education naman o yung alternative learning system ay nakitaan ho ng matinding pagbaba na mayroong 60% na pagbaba sa kanilang enrollment. Ang DepEd ay nakapag-anunsyo ng 27,232,095 na mga enrollees nitong taon. Base sa DepEd Learner Information System, sinabi ng kagawaran na ang official enrollment para sa formal basic education ay tumaas ng 3.83% kumpara ho sa nakaraang taon. Pagdating naman sa alternative learning system na mga naitalang enrollees, nakitaan ng DepEd ng pagbaba ng nasa 60% sa kanilang enrollment. Ang kasalukuyang ALS enrollment ay nasa 239,616. Ang nasabing bilang ho ay mas mababa ng 359,749 o 60% nga kung ikukumpara ito doon sa 599,000 mahigit na ALS enrollment sa nakalipas na taon. Gayunman, nilinaw ng DepEd na hindi pa final ang enrollment data dahil mayroon pa ring 520 na mga paaralan o 47 na mga pampubliko at 437 na mga pribado, kasama ho yung 25 na state universities and colleges, ang pati na doon sa local universities and colleges at 11 Philippine School overseas na hindi pa ho nakakapag-update ng kanilang enrollment profile sa DepEd Learners Information System. Samantala naman ang pagbabawal sa pagpasok ng mga hindi pa bakunadong mga individual sa mga mall at dine-in establishment, nais na mas paigtingin pa ng DILG. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bilang pag-iingat sa panganib at muling pagkalat ng COVID-19 virus sa bansa ay iginiit ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo ang mas pagpapaigting pa sa ipinatutupad na seguridad sa mga mall. Ayon kay DILG Secretary Anyo, dapat aniya na tiyakin ng mga security personnel ng mga mall na hindi dapat mapayagan na makapasok ang mga hindi pa bakunadong mga individual lalo na sa mga dine-in establishments dito. Ito ay matapos na maobserbahan ng kanilang kagawaran na may ilang mga establishmento ang hindi mahigpit na nagpapatupad ng health and safety protocol sa mga dine-in customers nito. Aniya, dapat ay sa entrance pa lamang ng mall ay mahigpit ng sinusuri ng mga security personnel ang vaccination card ng kanilang mga customers upang matiyak na maayos na nasusunod ang ipinapatupad na health and safety protocols upang maiwasan ang naging kapabayaan ng ilang mga dining establishments na napabalitang hindi ipinatutupad ang no vaccine, no dine-in entry rule. Magugunitang muling pinayagan ng pagbubukas ng ilang mga establishmento sa buong Metro Manila kung saan ay pinayagan sa ilalim ng Alert Level 2 ang muling pag-operate ng ilang mga dine-in establishments na may kaakibat na pagpapairal ng health and safety protocol upang maiwasan ang panganib na dala ng coronavirus disease. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Weather Update! Pinag-iingat ng Pag-asa DOST ang mga residente dyan sa Kabikulan at mga karatig na lugar dahil sa isang low pressure area. Ito ho mga kabombo, mga ka-Star Nation, namataan sa layong 345 kilometro sa silangan ng Birak dyan sa Catanduanes. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone kaya matinding mga pag-ulan ang posible hong maitala sa mga susunod na oras. Gayon din, tatagal ho ito ng ilang araw din at nakakapekto pa itong ITCC hanggang Palawan, maging sa parte ng Visayas at maging sa Mindanao. Habang northeast monsoon o hanging amihan naman ang nagdadala ng malumigmig na hangin sa northern at central portion ng Luzon. At kaugnay pa rin ho nito ay asahan ng mga biglaang buhos ng ulan na maaaring makapekto sa ating mga kababayan.
Sa iba pang balita, nagsagawa agad ng reorganization ng Supreme Court sa kanilang 3 division matapos italaga ni Pangulong Rodrigo Duterte si dating Court Administrator Jose Maidas Marquez bilang bagong maestrado ng Korte Suprema. Base pa sa Special Order Number 2861, nagtalaga rin si Supreme Court Chief Justice Alexander Gismondo na mga chairperson sa 3 division. Epektibo ngayong araw, Nobyembre 18, ang mga sumusunod ang mga kasama sa 1 hanggang sa 3 division ng kataas-taasang hukuman. First Division, Chairperson, Working Chairperson, Honorable Alexander Gismondo. Working Chairperson, Honorable Alfredo Benjamin Caguiwa. Members, Honorable Ami Lazaro Javier, Honorable Mario Lopez at Honorable Joseph Lopez. Sa Second Division, Chairperson, Honorable Stella Perlas Bernabe at ang members naman, Honorable Ramon Hernando, Honorable Henry John Paul Inting at Honorable Samuel Gaerlan at Honorable Japar D. Maampaw. Sa 3rd Division naman, Honorable Marvic Mario Victor Yunen at ang members, Honorable Rosemary Canandang, Honorable Rodel Zalameda, Honorable Ricardo Rosario at Honorable Jose Maidas P. Marquez. Samantala, nakahandang tumulong ang Philippine Coast Guard sa pagpapalawak pa ho ng isinasagawang isasagawa na 3 araw ho na nationwide vaccination day sa darating ho ito na Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1 ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag na inilabas ng Philippine Coast Guard, partikular na ho na Commandant itong si Admiral Leopoldo Laroya na magde-deploy sila ng kanilang mga tauhan at kahit yung panglupa o kaya naman ay pandagat, pati na yung panghimpapawid ng mga tauhan, mga air assets ho ng Philippine Coast Guard ay magagamit daw para masubaybayan ang paghahatid ng mga bakuna sa 16 na rehiyon sa labas ng National Capital Region. Anya, kasalukuyan na silang nakikipagpulong sa National Task Force Against COVID-19 o NTF, Department of Health at gayon din sa Department of Interior and Local Government upang masiguro kung papaano na nila mapagtatagumpayan yung pagtulong sa isasagawang 3-day National Vaccination Program para makamit ang 70% population protection sa buong kapuluan. Inirekomenda rin ng kanilang panig ang medical personnel na kabilang ho sa mga tauhan nila, yung mga doktor at 200 na nurses para ho sa nasabing aktibidad. Makikisa din ang Philippine Coast Guard Auxiliary volunteers sa pagtulong ho sa manpower at yung augmentation po kasi kailangan dito at pagbibigay na rin ng medical supply bukod sa nakahanda din na magbigay ng kinakailangan pang sa logistics, kaligtasan at yung pang-isyong pansiguridad habang isinasagawa naman ang aktibidad ang mga ipapadala na frontline personnel ng Philippine Coast Guard districts, stations at substation na sumasaklaw sa 8,000 na vaccination sites sa ating bansa. Pansamantalang ipinasara naman ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela City ang Family Park simula ngayong araw, Nobyembre 18. Ito ay matapos na mapag-alaman ng lokal na pamahalaan ang ilang mga paglabag at hindi pagsunod sa mga pinaiiral na patakaran sa parke ng mga turistang nagnanais na bumisita dito. Sa official Twitter account ni Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian, sinabi niya na gagawaan niya silang panibagong schedule scheme na tutugon sa isyo sa social distancing sa mga taong nagnanais na pumasok sa parke. Pinag-antabay din ni Gatchalian ang mga mamamayan sa mga susunod pang ilalabas na mga anunsyo ng kanyang lokal na pamahalaan kaugnay sa muling pagbubukas sa publiko ng Valenzuela City Family Park. Samantala, naniniwala ang Octa Research Group na maaaring patuloy na bumaba ang bilang ho ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa sa mga darating pang linggo. Dahil dito, umaasa naman ang grupo na mas magandang Pasko ngayong taon ang ating mararanasan at ayon nga kay Research Fellow Professor Guido David, ang reproduction number ng ating bansa na tumutukoy ho sa average na bilang ng pangalawang impeksyon ng bawat nahawang individual ay nasa 0.37%. At gayon din, nabanggit pa ng nasabing profesor
ng 7-day average cases nationwide ay nasa 1,600 na mga bagong kaso bawat araw kung saan bumabaho ito ng 27% kumpara doon sa nakaraang linggo. Sinabi naman ni Research Fellow Professor Ranjit Rai na ang bumababang bilang ng mga kaso ay hindi artificial dahil ito ay maobserbahan sa mga healthcare facilities kung saan may mga hindi na gaanong nahahawaan pang pasyente na inaalagaan at nasa mga pasilidad pa rin mga pagamutan at klinika. Ginawa ng eksperto ang assessment batay na rin doon sa paglalagay ng minimum public health standards at gayon din yung mahigpit na pagsunod dito. Walang bagong variant na lalabas niya ay tuloy-tuloy na ang inaasahang pagbaba ng mga kaso at kasabay ng pagsisikap na makumpleto yung pagbabakuna. Ilang alkalde naman sa Catanduanes na nawagan ng tulong matapos isa ilalim sa Alert Level 4 ang lalawigan. Mataas na hospital bed utilization na itala. Ating alamin ang report ng Bombo Radio Ligaspi. Patuloy ang panawagan ng provincial government ng Catanduanes ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang malutang ang lumalalang problema sa COVID-19. Ito matapos na ideklara ang Catanduanes bilang tanging lalawigan sa bansa na isinailalim ng IATF sa Alert Level 4 status. Una nang inamin ng Department of Health na posibleng sanhi ng pagsasailalim sa Alert Level 4 ang tumataas na COVID-19 hospital bed utilization rate sa lalawigan. Dahil dito ay mahigpit na ipinagbabawal ang mga sports events, mga indoor at outdoor activities at anumang uri ng pagtitipon. Nanawagan rin ang ilang local chief executives ng suporta mula sa national government dahil sa kakulangan ng pondo upang matulungan ang mga residente na apektado ang kabuhayan. Kaugnay nito, agad naman na nagpadala ng libu-libong family food pack sa lalawigan ang Department of Social Welfare and Development bilang augmentation support sa mga LGUs. Samantala, isa pa sa mga hinaharap na suliranin ngayon ng lalawigan ang kakulangan sa mga health personnel dahil ang ilan sa mga ito ay tinamaan na rin ng sakit. Kung maaalala, matagal ng problema sa Island Province ang kakulangan ng mga doktor at nurses sa mga ospital. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Nasa mahigit 10 milyon na halaga ng marijuana ang nakumpiskahon ng mga otoridad dyan sa bahagi ng Benguet at may update ang Bombo Radio Baguio. Aabot sa 10.8 million pesos na halaga ng mga marihuana ang nakumpiska mula sa dalawang nahuling drug personalities sa buy-bust operation na isinagawa ng mga otoridad sa pamumuno ng PIDEA Benguet sa poblasyon Tuba Benguet kaninang tanghali. Nakilala ang mga naarestong sina Christopherson Balbin Dumogan, 38 anyos, residente ng Dominican Baguio City, at si Jason Bananaw Ewad, 29 anyos, residente ng Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Sa isinagawang operasyon, nakumpiska mula sa mga ito ang 70 piraso ng mga marijuana bricks na may kabuoang bigat na 90 kilos at market value na 10.8 million pesos kung saan nakalagay ang mga ito sa 2 karton at isang plastic box. Nagmulaan nila sa Kalinga ang mga nasabing kontrabando. Na-recover din mula sa mga ito ang ginamit na 1.3 million peso budel money. Kinumpiska pa ng mga otoridad ang puting SUV at 2 cellphone na ginamit ni Dumogan at Ewad sa pakikipagtransaksyon sa mga operatiba. Ayon sa PIDEA, maikukonsidera na high-value individual sa illegal drug trade ang mga arestadong sina Dumogan at Ewad. Sa ngayon, nahaharap na ang mga ito sa kasong paglabag sa RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita mula Bombo, Radyo Baguio, Bombo Glory Balegan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo. Dalawang dating miyembro naman ng MNLF arestado, 2 million pesos halaga ng marijuana na kumpiska sa Sulu. May pag-uulat naman ng Star FM Dipolog. Arestado ang 2 dating miyembro ng Moro National Liberation Front o MNLF matapos lusubin ng pinagsanib na puwersa ng AFP at PNP ang kumaning marijuana plantation sa barangay Lingaluok, Sulu na sinasabing ino-operate na mga ito. Positibong kinilala mga naaresto na sina Atimula Jaharin at Bakil Kadil. Ayon sa report, nasabat umano ng mga operatiba mula sa pagkakalaga ng 2 ang aabot sa 10,000 piraso ng field grade marijuana na nagkakahalaga ng 2 million pesos, isang M16
rifle, magazine at 20 mga bala. Maharap sina Jaharin at Bakil sa kasong paglabag sa Republic Act 9165, a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Samantala, naging maingat naman umano ang tropa ng gobyerno sa pagplano sa naturang operasyon upang maiwasan ang posibleng misencounter sa iba pang miyembro ng MNLF na kilala katulong ng pamahalaan sa pagmimintina ng kapayapaan sa lugar. Mula rito sa pila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng pangalawang pinaka-senior na general ng Amerika sa isang panayam na napuntahan na ng hypersonic missile ng China ang buong mundo. Dahil dito nagbabala si outgoing Vice Chairman of the Joint Chief of Staff, General John Hyten, na maaaring isang araw ay makakapaglunsad ng isang sorpresang nuclear attack sa Estados Unidos ng China. Ayon pa sa opisyal, naglunsad ng long-range missile ang China at ito ay naglibot sa mundo. Naghulog ito ng isang hypersonic glide na sasakyan na dumaos-dos pabalik sa China. Nang tinanong ito kung natamaan ba ng China ang target, tanging sagot lang ng opisyal ay close enough. Naniniwala si Hyten na ang militar ng China ay nagpapaunlad ng mga nakakamanghang kakayahan at nagbabala na isang araw ay magkakaroon sila ng kakayahan na maglunsad ng isang sorpresang nuclear attack sa Amerika. Lumabas ang nasabing revelasyon kaugnay sa isinagawang hypersonic missile testing China sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Mariing pinabulaanan naman ng China ang sinasabing hypersonic weapons testing. Samantala naman, 3 patay, 33 sugatan sa nangyaring sunod-sunod na suicide bombing doon sa Uganda. May update ng Star FM Iloilo. Patay ang 3 katao at 33 ang nasugatan sa nangyaring sunod-sunod na suicide bombing sa Kampala, Uganda. Ang isang explosion ay nangyari sa daan malapit sa Parliament Building at ang isa pang explosion ay malapit sa police station. Sa panayam kay Judith Acol, isang singer at songwriter sa Kampala, Uganda, aniabatay sa footage, ang suicide bomber ay may dalang backpack at nakasuot ng itim. Una itong nagpasabog malapit sa checkpoint sa police station kung saan 2 ang namatay at makalipas ang 3 minuto ay nangyari naman ang ikalawang attack kung saan ang 2 suicide bombers ay nakasakay sa motorbike at isang tao naman ang namatay. Dagdag pa nito, ang target ng suicide bombing sa Central Police Station at lahat ng miyembro ng parlamento. It happened in very strategic, important places in the country because they are targeting the police station, the Central Police Station, and then they were also targeting the parliament where all the members of parliament meet, like the legislature. Patuloy pang ginagamot sa ospital ang 33 katao na nasugatan, kabilang na ang 5 nasa kritikal na kondisyon. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nag-face off na kanina sa final press conference na WBO champion Terence Crawford at 2-time IBF at WBC welterweight champion Sean Porter. Yan ay ginanap sa Las Vegas bago pa man ang big fight sa araw ng Linggo. Kabang-abang ang bakbaka ng dalawa dahil sa wakaso ay magkakaharap na ang mga ito, ang welterweight king na si Crawford na isang bigatin na dating kampiyon sa katauhan po nitong si Porter na inaabangan din dahil sa kanyang mga ipinamalas na galing sa mga nakarang laban. Bago pa man ang championship showdown na magaganap po sa Mandalay Bay Resorts, nasa 6-1 favorite sa mga pustahan doon sa Las Vegas itong si Crawford dahil sa pagiging knockout artist nito. Liban pa sa taglay na speed at power. Ayon naman sa 3-division champion, kakaibang Terence Crawford ang masasaksihan ng fans. Sagot naman nitong si Porter, ipapakita niya ang showtime performance na ikakagulat daw ng undefeated na si Crawford. Kung maalala mga kabombo, veterano na rin sa pagharap sa mga elite fighters. Itong si Porter na dati ring naging sparring partner ni Senator Manny Pacquiao. Sinabi pa ni Porter, ang mga mangyayaring paghaharap ay banggaan din ng 2 higanting promotional company sa mundo ng boxing. At sa pagitan ho kasi yan ng itong top rank promotions ni Bob Arum
at Premier Boxing Champions nitong si Al Haymon. Bombo Business News. Nangangailangan ngayon ang Department of Labor and Employment o DOLE ng karagdagang vaccine encoders o dagdag na trabaho po ito at magbubukas sa mga walang trabaho sa panahon pong ito ng pandemya dahil na rin huyan sa patuloy na pagdami ng mga gustong magpabakuna. At ayon nga kay Department of Labor and Employment Undersecretary itong si Yusek Jonathan Malaya ng DILG, nagsabi rin ho na ang mga iha-hire na karagdagang encoders ay mapapacilitate sa reporting ng vaccination data. Nasa 100 slots ho kasi ang bubuksan para sa mga aplikante sa National Capital Region pa lamang. Ipapadala ang mga ito sa local government units na nangangailangan ng tulong para sa data encoding. Una nga dyan mga kabombo, ngayong Nobyembre ay nagsabi na ang DILG sa mga LGU na maglabas ang mga ito ng show cause order doon sa mga lokal na pamahalaan na bigo pa rin makapagsumite ng kanilang vaccination record. Samantala, sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies mga kabombo, naitala ang malakas pa rin ang halaga ng piso kontra sa ibang currency sa mga kumpara dito sa mga nakalipas na araw. Ang US dollar may katumbaso na 50 pesos 39 centavos, Singaporean dollar 37 pesos 17 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 47 centavos, Euro 57 pesos 04 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 43 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, yung Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 37 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari po kayo maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, kalibutan, nagaplag na palatuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Webes sa petsa 18 kita sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa ring pagpalagad sa ato nga pagluptanay sa karon nga gabi may kapod na ang isa nga alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtub kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan nga mga balita sa Batag, sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang buko sa puwersa sa GYWB, Bombo Radio Pato Reporters, sa itong sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na mga tagban sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Nakuling nga ma-report nga nagtranabasahin sa resitag sa kamera of responsibility. At isang tanan pagtameta sa ato sa ring nga mga kauturan, mga taga Paramati Natural Road, mga pinanggata nga marigrin sa kag mabakulod noon nga dito sa luasang pungsod. Nagalang taon na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre makita kag babatian pinagi sa YouTube. No, so subscribe lang kamo sa Bombo Radio Bacolod aton sa ring YouTube account. No, kay makalantaw man kamo dira sang live sang mga palatuntunan sang Bombo Radio from sign on to sign off at the same time. No, ang aton sa ring makabanan nga pagbabati sa inyo sang mga dekalidad ga drama. So welcome na sa pang Webes edisyon sang Zona Libre. Manayanaya ang aton sa ring panahon, no? Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, at the same time sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo nagbiti ang init kay na ni haring adlaw. No, ang silak sang adlaw, no, nagbiti iya makabanan diri man sa aton sa ring mga kauturan. Inibase man sa bahin sa pag-obserba naton kaina, no? Sa diri sa humaling kaina sa aga tubtob sang kahaponanon. So medyo nagmalabala, no, ang mga hinalay, no, sang aton man sa ring mga kauturan, no, kaina sa mga nakapanglabada dira, no. So at least bisan pa paano nakagurugin hawa iya makabanan ang pinaman naton sa ring mga kauturan. Kaya hindi kung kaisa kung kwanon kita at akihon kita sang ulan, no, daw ay man sa pahuway, no, nga magtupa ang ulan diri karon sa bahin sa pila ka lugar sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So welcome na sa pagpalagad sa inyo sa ring palatuntunan ang Zona Libre. 7 minutos sa kaligad sa takna alas 7 diri man sa aton sa ring pagpangalagad. Diri man sa bahin sa aton sa ring palatuntunan. No, so ang aton siniman nga pagdulong sa inyo karon sa pila ka madalaguan nga mabalita. Nano madalaguan sa ring nga mabalita diri man sa aton sa ring nga pagpangalagad sa pila ka mga balita, top stories of the day. Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no, balita nagikan sa Bacolod City Government Center. No, sa balon karon sa report ni Bombo Ansindol Sorilla, no, ang ining pagparigayon, no, sa pagbaton sang award kadalagaan sang syudad sang Bacolod, no, diri sa may bahin sang gimparigayon nga awarding kaina, no, Bacolod City ginawardan as the most business friendly in the Philippines. So ini sa gimparigayon sang Philippine Chamber of Commerce and Industry kon sang PCCI. So may mensahe diri makabanan ato sa ring alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Evilio Binglardia, naangot sa siring nasambit ang nabaton nga award kag mismo via Zoom man kaina naghatag man sang mensahe ang presidente sang pungsod Pilipinas, Presidente Rodrigo Duterte. So ibulaon din naton karon kag pamatian naton, no, meaning to say Bacolod, no, friendly sa negosyo.
no, diri nga ginapregahan man kag siyempre mga utod ta nga naga-invest diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang dugapay sa diri nga mabalita ay mga kabanan reaksyon sa atong siring nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental kasunod sa pagpasar sa budget no sang aton siri nga probinsya no nga masobra sa 5 bilyones pesos ang aton siri nga budget diri sa palabuton nga tuig 2022. Sa bulon tamanik kag syempre ang pagpadayon man sa vaccination no sa mga frontliners naton no so sa probinsya sa Negros Occidental ang nagsugoda. Samtang dugapay sa diri nga mabalita na dumduman ninyo ang ining report nga aton sa ring nga nabato nagligad no way back 2015 ang natabo ni bala no sa kay Shalome Condes no nga sa Puan isa ka third year college student no nga nadula umalin o sa sulod sang 3 nga adlaw di ara na sa advanced state of decomposition no sang ini ang nasa Puan no so ang biktima nga si Shalome Condes no biktima sang pagpanghimuros no kag ti ini sa ligad sa way back 2015 no sa investigasyon nga ini siya no ang magkakadto tayo sa balay sa Iaabian sa barangay Villamonte para nga mag-computer sakay ini sa striker nga tricycle kag wala na nakalabot sa balay sang iya siri nga Abian no so natumod digilin ang sospechado nga si Ricardo Iwayan kagin kantuan sa iya siri nga puluyan sa barangay Poblacion Zone 3 sa syudad sang Himamelan kag saman mismo ang nagtudlo sa diri makabanan sa ginhaliran niya sang sining biktima no so sa sulod sang 2015 2021 6 years no after 6 years no sa lima ka ba may desisyon ti do nagpabor pa sa sospechado so it is kuan no daw ka embarrassing no sa part ya makabanan sa siring pamilya Condes nga nagapangayo sang hustisya nga nagapangayo sang hustisya so ano ang mangin implikasyon sini makabanan sa siring nga mga nagaklanabo ka kaso especially ining mga rape cases. So ano ang kakulangan sa prosecution? Mas mabakod pa ang depensa sang akusado. No? So hibaloonin naton karon kay may kopod naton karon ang lawyer no gid mismo sang pamilya Condes nga si Attorney Arnel Sigi. No, so ibalonin naton kay papatpat naton kay may promulgation last or yesterday November 17 ka nagpabor pa sa suspect no so not guilty no ang sospechado sa desisyon no so ano ang mangin precedents bala ini sa mga rape cases nga nagakatabo na diri sa aton no so bisan pa nga ti ara na ang ebidensya gintudlo kag ginako man sa sospechado no ti nga nagpabor pa sa suspect ang desisyon so hilway no nga nakagwa ang sospechado nga si Iwayan no kag syempre kuanta reaksyon diri ang girikanan no ni Shalome Condes nga nalabuot man ni Bombo Grace Baton diri man sa ato sa ring pagpalagad no ang iya nga ginikanan mismo ang iya siring Iloy no so hindi gid babaton no ang sang pamilya no nga ang desisyon nga ginpadayon sang korte matapos nga naging muslan ang iya siring bata kagin dismiss ang kaso against sa sospechado pisar damo may ebidensya ang napresentar sa korte no so do komandong ba ninyo do amo niing isa sa mga rason no sa dikon nga ang tigin ginkuan blato gipadayon ang programa ginunsar ang programa no nga libre sakay ni punong barangay Jerry Tingson sang barangay Estefania para gati paprotektahan dira kuno ang ila sa nga mapumuluyo no kag mapalayo sa mga krimen nga posible himuon batok sa ila no so kasubo no sa di pagkabaran sa aton man sa Riga Makoto samtang liton magitadugang sa mabalita nasyonal si Senator Bongbong Marcos o kunang kampo ni Senator Bongbong Marcos ang napasawan nga magpasa
sang ila sini nga sabat sa deadline nga datalana sang Commission on Elections o kon sang COMELEC. So ang COMELEC no sa didi makabanan nag-grant no sa extension para nga maka-reply ang kampo ni Bongbong Marcos sa disqualification case. Mo gimaning ang problema konti sikat ka kag overwhelming ang pagbaton sa imo sang netizens. Ilabi na gid sa social media, no? Kay daw gusto gid nila nga magpresidente si Marcos. Anyway, damo makita pilian ara man si Leni Robredo, ara si Manny Pacquiao, ara si Isko Moreno, ara si Ping Lacson, ara si Christopher Bongo. Senator Bongo, no, sa muning pagpilian naton nga presidente sang pungsod Pilipinas, pero ti sa paglantaw naton subong daw hindi man mapunggan, no, ang daw hindi mapunggan sa didiri makabanan ang Marcos Duterte tandem. No, Bongbong Marcos for President kag Sara Duterte for Vice President. O speaking kay Sara Duterte, no, siya na karon ang formal nga nagpungko bilang chairman sang lakas sa CMD Party. Lakas CMD Political Party iya makabanan no sa bahin sang pungsod Pilipinas. Kag siya man ang vice presidential candidate no sang lakas sa CMD. Samtang pila pa may impormasyon karon kababalita nga aton masariga pagatutukan no diri man sa aton sariga pagpalagad ang inyo sariga bantayan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. At diri man sabay sa aton sariga palatuntunan sa Zona Libre. Sa mga kauturan naton at the same time sa aton sariga mga kabombo no matag parametita rin may mga reminders kita no sa aton nga makabombo kag maka-Star Nation no sa tungasang adlaw nga kasiyahan diri sa 1-2 Panalo Promo Part 20 natalana nga mag-aabot ang 1,080,000 pesos no nga cash prizes. Ini ang para sa mamusarte nga winners ang enhance sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM mga guaranteed prizes na ini para sa 24 ka mga syudad ka probinsya sa bugos sa pungsod nga meron sang Bombo Radio kag Star FM stations sa ginhiwat naton nga grand draw sa tong Setyembre 8, 2021. Muna ini ang final balance sang 6 million pesos sa total prizes nga gipragtag sang enhanced swerte sa palengke sa second quarter nga promo sang Bombo Radio Philippines. So diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod aton ginapanawagan ang masunod nga mag-guaranteed winners ang 20,000 pesos, winners ang 10,000 pesos, kag at the same time winners ang 5,000 pesos. No, sa aton man sari nga mga taga Parmatia, no, at the same time sa aton sari nga mga kabombo. So ang major prize naton, no, ginapanawagan ta si Maria Rona Sambitan, no, Maria Runa Sambitan sang Purok Tangkong sa Barangay 7, no, dari sa may syudad sang Bacolod. So hindi lang tangkong ang ang makaon niya na sini o kundi makakaon na sa pork chop, makakaon na sa hamon, makakaon na sa sang sang adobo nga manok, no, makakaon na sa sang litson nga baboy. Kay 20,000 pesos gid ang mamaton niya nga premyo, no? Sa liwata panawagan ta Maria Rona Sambitan ang first prize naton sa Grand Draw sa enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio, no? So man ang second prize naton ginapanawagan taman si Helen Palma sa Purok Pagidait Barangay 29 Bacolod City. Purok Pagidait Barangay 29 Bacolod City. Winner sang 10,000 pesos bilang second prize. Ang third prize winner naton si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental. Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, winner man sang 5,000 pesos. Kagaton sa mga consolation prizes sa Agripina Longgakit sang Tutong 4 Lonok Street, Barangay Filisa, Bacolod City. Winner ni sila sa tag 2,000 pesos, no? Noe S. Pahilagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Marvy Moises Ardinico sang Parawan Talok, Bago City. Maria Army Salve Aligen sang Purok May Gugmaon, Panokoy. Kag Sheila Ansag sang Crossing Martisan, Cadiz City.
mga winners ang 2,000 pesos as consolation prizes naton. So ang awarding, ginapawagan na mo kamo magkadto kamo diri sa palabuton nga Lunes para sa aton nga awarding sa grand draw cash prizes. Away malawag gini magkadto ha. Ang nalawag tanang amo ang makadto. So sa Lunes alas 10 ang tak na sa aga. Ato sa awarding dapat early ari na kamo diri, no? On or before 8 o'clock para sa mga pagproseso sa mapilamahan ninyo nga mapapilis. No? So sa liwata ang mga winners na to, no, panawagan ta sa Maria Runa Sambitan, Helen Palma, Desiree Bangkilyo, Agripina Longgakit, Noe S. Pailagao, Marvy Moses Hardinico, kag Maria Army Salvi Aligen, Subuman si Sheila Ansag. So walo ni sila, no? Kanto komento sa estasyon sa Bomboradyo sa Parabuton nga Lunes para sa aton siring awarding. So para yun man ang aton siring kasiyahan tob-tob sa adlaw sang Pasko para sa aton nga third quarter o last quarter ang promo ang 1-2 panalo promo part 20. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa. Samtang kabudira wala untat sa paghulog sang inyo nga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa paghatag sang premyo sa tatlo ka mga winners kada daw. Ginagabot naton kayo nalawag kon 15 winners sa isa ka semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras, ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga mamoserte nga magadaog. So ano pang ginahulat niyo dira? No, mag-entra na 6 million pesos sa total prizes nationwide. May isa kita diri ka 1 million pesos nga cash para sa grand prize naton. Kag badayon na gid ang Pasko kag ang masunod ay ka 74 ini nga milyonaryo o kon bombo milyonaryo ang may buran mismo sa adlaw sa Pasko Disyembre 25 tuig 2021. Ay pang grand draw probalaan ta nang mapapremyo ta. May apat man nga bagadaog diri sa tag 50,000 pesos kada riyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, kag at the same time sa National Capital Region. No, sa aton sini nga mga guaranteed prizes naman diri sa may bahinsang syudad sang Bacolod. Kag probinsya sa Negros Occidental, first prize naton is 15,000 pesos. Ang second prize is 10,000 pesos. Ang third prize naman is 5,000 pesos. So aton nga madili winners nga inapanglawag naton subong kada estasyon sang Bombo Radio kag sa FM stations, may tatlo kita ka madili winners, 15 winners a week, no? So total nga premyo nga madala niya pauli kabugusan 1,150 pesos, no? So ang breakdown sina, no, may 500 pesos nga cash ikaw kag worth nga 650 pesos nga gift pa. Sa lawagay naton sa mapapremyo Lunes to Biyernes, ang promo ang magadugay sa sulod sang 7 ka semana. So araw-araw may kasiyahan sa 1-2 panalo part 20, grabe, no? Sa sulod sang 20 anyos, no? Sigurado ako na master nyo na ang aton nga ma-promo mechanics. Pero ginapaatag pa namon Japon ini sa inyo. Para makapasakop, wag butang lang sa mamsunod nga ma-purchase sa puti nga sobre, no? Sa puti nga sobre. Kasubong sang mga produkto nga inyo sila pwede nga magamit. Pwede ka madala makalakip, no, sa isa ka stand-up pouch sa okon label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams okon 4 grams equivalent na sa isa ka entry, no, sa isa ka empty stand-up pouch okon label sang Silver Swan vinegar kag lakipan na sang isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams okon 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Sa Silver Swan sukang puti, sarap asim, kag Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Pwede man nga makalakip, no, sang sticker sa Orocan isa ka entry. Sticker, no, sang Orocan isa ka entry o kon coupon sa Orocan isa kon coupon, no, ang ihatag sa inyo ang napagkit na bisan ka promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. So tag sa kapag bakal nyo sang Orocan products like sang suludan sang tubig, suludan sa leftover, suludan sang bayo sa bahin sang Orocan, no? So isa ka sticker sila ang produkto nga nagatapik ka sticker kwaon nyo kay post mo lang kwaon na kay pwede magamit as proof of purchase. Kag tagaan pa kamo sa sang coupon, no? Ang coupon nga napagkit dira abisan ano nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. No? So ang coupon nga napagkit abisan ano nga promo sang Bombo Radio pwede gid ipasakop sa bahin sa aton sa iya nga promo. No, so bakal ka mo sa mga produkto sang Orocan para mas mapos para sa inyo ang pagpasakop diri kag magadaog pa kamo sang dalagko nga mga papremyo. Pwede man nga makagamit, no, sa diri makabaran sang isa ka empty sachet sang Rexona Dio lotion
Isa ka MT-16 ang Rexona de Luzon, isa na naka-entry sa bisan ano lang nga variant. Ukon, isa ka MT regular sang Rexona Ukon Junior nga roll-on sa bisan ano lang nga variant, equivalent naman na sa isa ka entry. Isa ka MT regular sang Rexona Ukon Junior nga roll-on sa bisan ano nga variant, equivalent na sa isa ka entry. No, sa use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Subong man, pwede ka makalakip no, sa isa ka bottle cap sang Alfonso Brandy sa bisan ano lang nga size, no, sang light, platinum, zero o kon solera. No, so sa mga misis dira naga-problema kamo, no, sa kay mister kung paano ninyo imakabanan mabulong ang kakapoy ni mister. No, sa matag adlaw sa nga tanan nga aga pa nagabugtaw, nagalumpat sa balay, no, para nga magtrabaho o kung hapon naman nagapauli. So kapoy gid si mister. Areo, testingin nyo bakal kamo sa Alfonso Brandy sa mamisis dira. No, kung sa mister, ti ari tilawin niyo, no, mga sir, mga ma'am, no, ang Alfonso Brandy amo ni regalo nyo kay mister nyo. Pang pabulong sang kapoy. Kibot kamo mo, no, daway lang nagtrabaho si mister. No, sa bilog sa adlaw kay nagapagsik siya. Pag inom niya sa Alfonso Brandy, ini, no, so why gid sang hangover, no, or overhang sa makilalata pa. No, so bakal ka mo dira and then ang takop yung sa nakwaon nyo pero silyuhan nyo man sa mayo kay para hindi magsungaw. No, so gamay-gamay lang ha pang bulong na sa kapoy mo nang ginintroduce naton sa inyo. So ang takop sina sa Alfonso Brandy, pwede niyo na makuha kay gamito naton ina as proof of purchase. No, madaog ka pa sa dalagko nga mga papremyo. Clarex. Sige, ano pa gid ang pwede naton siri nga lakip bilang proof of purchase, isa ka coupon. No, sa Afternative Phone sa Jewelry, your Diamond the Pearl House isa na naka-entry. So paano ka mo maka-avail sang coupon? No, so kadto ka mo dito sa Iloilo, sa branches ni sa Dadalan Guangco, J. Dinion Aldiger, Iloilo Terminal Market, SM City Robinson's Place, Plazuela de Iloilo. No, mga branches ang Art Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. So bakal ka mo malahas ka grilo, may coupon. Ngay gatag sa inyo. So ang coupon, no, sa di makabay nga na pag ang coupon o isa ka gatos ka pesos worth sa pabakal may isa ka coupon. No? So for example, kung nagprenda ka alahas mo worth 2,000 pesos, no? So automatic may 20 ina ka isa ka gatos, no? So may 20 man ka mo ka coupon. So kung sumahon, 20 naman equivalent may nasa 20 ka entry. No, may biyahe naman subong kagati why man sa problema basta fully vaccinated ka. Pwede ka gid, no, nga makatabok dito sa bahay niya sang Iloilo kon bakal mula sa mga magpakasal dra, lapit na lang pagpakasal November na may mapapakasal December. No, so pwede ka mo kabakal sa malahas ninyo sa Art Florete Pawn Shop and Jewelry. Kag subong man pwede man kamo dira, no, nga lakip sila dire makabanan sang mga masunod, no, dugang nga purchase naton, no, ang isa ka empty blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay full supplement capsule isa na naka-entry o kon ang panyawan banaba o kon garlic plus makabuhay food supplement capsule isa na naka-entry. No, so di mabakal nyo na sa mabutika bisan din ka lang diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So kung madumduman ninyo, nagsugod kita sa ato sa nga promo last November 1, 2021 kag tapuson ini para sa pinakamasadya nga Paskwa or pamaskwa sa masunod nga Bombo Milyonaryo sa adlaw gid mismo sang Paskwa ang aton grand draw natuon gid sa December 25, 2021. So kung may napila na kumandra nga ma-purchase again pang mention naton, isulod ninyo ina sa puti nga sobre sa Leon sa Mayo. Sa likod sa sobre, isulat mo sa nga kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, ang perma, ang pangalan sa proof of purchase ng inyo sa ginlakip, kag ang title sa promo, no, ang 1 to Panalo Part 20, kag hindi man pagkalipatan nga i-care of sa Bombo Radio Bacolod. Oy, sa mga winners naton sa mga naghulog sang inyo nga entry sa take note kay may anom lamang kamo ka oras, no, sa pag-claim sa inyo sa nga premyo matapos nga malawagan ang inyo nga pangalan. So okay nagtabong list why nata winner karon nga lawagon.
May ara ta winner, no? So standby sa aton nga mga kabombo. Hulog niya ina sa mga designated drop-box centers na hamtang dira sa bisan din ka lang sa syudad ya sa Bacolod kag sa pilak mga porsyon sang aton nga probinsya. Ara dira ang aton nga mga drop-box centers, no? So sa mga kauturan naton at the same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, no? Or mismo pwede ka mo kahulog diri sa estasyon sang Bombo Radio. Pero hindi na diri magsaka sa second floor alanda sa garahe, no? Ang aton nga mga drop-box centers para mas conveniente para sa inyo sa paghulog sang inyong mga entries diri sa bahin sa ato sa ring nga mga kauturan. No? So, good luck sa ito ng tanan. Ang sekreto, the more entries you send, the bigger chances of winning. Sige, 30 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 de sa aton nga pagpalaganda. So, I hope nga naklaruhan na ang mga mechanics na ton sa aton nga promo para makadaog ka mo sa mapapremyo. Oy, by the way, kung hindi ka mo makaabot within 6 hours sa deadline ginhatag sa inyo, mag-abot kami liwat sang panibag-o nga winner. Sige, no, subong, no, makabel speaking sa mapagpanglawag na to sa mapapremyo, may isa pita kalawagon, no, nga premyo o kon maswerte nga dali winner subong nga gabi, baw sino ayan iniman. No, sige, no, standby sa aton sa ring nga mga kabombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, sa ato sa ring FDA representative po sa kay Sir Rodel Longares. No, Sir Rodel Longares aton nga FDA representative gin-verify ba ti swak na swak, no? Eksakto gid, no? So ang aton sa ring maswerte nga delegate winner nagamit sa purchase coupon sa R Florete Pawn Shop and Jewelry. No, so attention dira sa taga Block 9 Lot 10 C Villa Soledad Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. No, Block 9 Lot 10 C Villa Soledad Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Ma'am Debbie Salado. Ma'am Debbie Salado, daog ka na sang 500 pesos na cash kag 650 pesos award sang gift pack. All in all, 1,150 pesos kung tingbon, no, ang premium mo as Daily Joe winner. So kay kumo gabi subong ti buwasa, no? Pabasan ka namon kay taga-ata chance nga maka-claim ikaw diri on or before 8 o'clock buwasa aga, no? Kadto ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim, no, sang imo sa ni nga premyo. Salawata, Debbie Salado, congratulations. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7. Oy, aton sa nga mga listeners sa mga kabanan, no? Present na, Inday Darlene Grace Castillon, Ma'am Gina Livingstone, no? Sa Barangay Estefania, thank you gid, no? Sa pagpamati always, diri sa aton sa nga palatuntunan. Mayo gabi man kay Ma'am Elsa Lumawag Rosaot, no? Kag Karil Karas, no? Diri sa aton sa nga pangalaga. Sige. So, inyarbatan nato sa headlines. Pabalik nato na ito ko ang report ni Bomboan Sindo Sorilla, ang most friendly business city, no? Business friendly city, no? Ang syudad sa Bacolod nakuha kaina ang kadalagan. Mismo ginbaton sa atong alkalde ang syudad sa Bacolod, Mayor Bing Yordia, and the rest, no, nga mga city officials sa syudad sa Bacolod. By mensahe madiri ato Presidente Rodrigo Duterte. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa ni. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang oras ay netid sa inyo na. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
Health Services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa Tion. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 53 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7. Maragka pati diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. Sige, this time check naton si Bombo Ansindol Sorilla. Ining award nga nakuha kinasang syudad asang Bacolod. Tidugang naman ini pa inspired sa aton sa ring mga political leaders nga panamion pa promote ang syudad asang Bacolod kag syempre sa mga pumuluyo man kadalagaan maini sa Bacolod noon. Most business friendly city diri sa Pubilog nga pungsod Pilipinas. Sir sining impregan sa PCCI Philippine Chamber of Commerce and Industry. May mensahe diri si Mayor Bing kag si President Rodrigo Duterte. Sekretary this time si Bumbuan si Rosarilla sa Bacolod City Government Center. Bumbuan, may gabi please come in. Bombo Pons ginakilala bilang most business-friendly local government unit para sa 2021 sang Philippine Chamber of Commerce and Industry bilang again most business-friendly local government unit sa highly urbanized city nga category ang syudad sang Bacolod. So Bombo Pons virtual ceremony ning natabo nga ginabaton abi ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia kung sa din gintambungan sang PCCI President Ambassador Benedicto Yuhuico and Chamber Chairperson Algria Limhuco sa PCCI Innovation Center sa Global City sa Pasig, Bombo Pons bilang highlight sang 47th Philippine Business Conference and Expo, no? Ang 2021 recognition ini matapos, Bombo Pons, after 14 years nga nagdaog ang syudad sa Bacolod. That was way back 2007 kung sa diin alkalde man abi si Mayor Bing Lunardia. Pamatian tabala Bombo Pons kaina ang kabahin sang announcement live sang pagdaog sa sining award sang syudad sa Bacolod. City level 1 category or provincial highly urbanized cities. And the award goes to the city government of Bacolod. And to accept the award is Mayor Evelio Lunardia. Wow, this is like a candle in the darkness. And this reassures us that when this pandemic is over, we all be back in business. We will roll the boat together and we will accelerate. We will go through that road to recovery, all together. Madamo gid nga salamat for this inspiration, being the most business-friendly city outside the Metro Manila. Okay. Outside Metro Manila, no? Bomboan. Yes. May category man niya dito sa NCR, no? Correct. May mga category na siya like sa municipalities at tapos ang sa Kwan may level 2, may level 1 ng city tapos highly urbanized city. So amo na siya per category Bombo Pons, no? Nahibaruan nga Bacolod City nanging consistent man ini siya nga national finalist sa PCCI Awards in the last 4 years since 2017 Bombo Pons, pero nangin finalist pero first time naman liwat from 2007 after 14 years nga
nabato nato ng award, no? It is generally believed nga ang first PCCI recognition sa tong 2007 sunod gani kay Mayor Bing Nerdia was a major factor that attracted pagid sa mga big investments kag katap mga big investors no nga nagsulod riya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no. So ang PCCI's Awards Committee ginapili ang Bacolod City Government sa effort no to keep the local economy afloat despite sining COVID-19 crisis kag pag-recognize sang innovations kag timely intervention sa ginhimo sa LGU in support sa mga local businesses at the height man sa sining health crisis, no, including Bombo Pons, no, diri ang 24-hour vaccination drive for those in the business process outsourcing sector kag service and industry subong man sa mobile vaccination campaign nga nag-inoculate abi sang thousands of vendors sa major public markets, public utility vehicle drivers among others. Pamatian tabala Bombo Pons ang pagpasalamat diri kay ni Mayor Bing Leonardia. As the most business-friendly city in the Philippines. That was 14 years ago. But it was not the glitter and the glamour of that event that left an indelible mark to all of us in Bacolod. Kung paminsan ron tagid, atong okasyon, atong recognition, and Councilor Novero was then our Vice Mayor. Palakpakan ta si Councilor Novero for that support. Had long-lasting effects. It was not just, as I said, the color of the event, but more importantly, it was the relevance and significance of that award that we got for Bacolod. Kung inyo nakita, if that was 2007, you must have seen how Bacolod grew in this period of time. Of course, si Ayun wala pa ng bata. Pag si M, nobody here can testify about 1920s, 30s, 40s. But we all know that the pace of development of our beloved city was not that fast and rapid. But kung inyo tanawon, Pastor, halin sa nabato natin na itong award, the momentum accelerated and look where Bacolod is today. Nakita nyo naman, di ba? Kita yan. Look, I need not even go over details, but look, SM, for example, even just after 4 years or so, nag-expand sila. And now it still continues to expand. Robinsons added more investments. Mega World came with mega investments. Bistalan, Sibulan Masters, even Rockwell, which started with only 10 hectares, wala pa na ano-ano, nagdugang pagit 30 hectares. I hope I had mentioned all the big players, but if you come to think about it, these big businesses will not come here if there is nothing in Bacolod. They will not come here and stay here and continue to invest here if Bacolod had not prepared itself and if we were not able to create an environment conducive for business to go. Kumuan? Bombo Pons na batian naton sa liwat si Mayor Bing Leonardia na ibaluan kay ina nga no less than President Rodrigo Duterte ang naghatag man gani sang iya sining nga mensahe Bombo Pons sa sining ginapatigayon nga programa sa may sa may Pasig City Bombo Pons. No? Pamatian naton si President Rodrigo Duterte.
Thanks to the organizers and participants of the 47th Philippine Business Conference and Exposition. May this event brings renewed hope and inspiration for many enterprising Filipinos to thrive in the business world. As you conclude this event, may you carry what you learned to ensure the growth of your respective industries. Mabuhay kayong lahat. Okay. Bombo Pons, again, si President Rodrigo Duterte, naibaruan naton nga ginpierde sa syudad sa Bacolod bilang most business-friendly LGU sa bugos nga pungsod Pilipinas sa highly urbanized city nga category amo ang hindi man nimo lauglahog nga mga syudad. Baguio City, Angeles City, Cagayan de Oro City, Davao City, General Santos City, Iloilo City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Olongapo City, Zamboanga City para sa coveted PCCI Award. Kung sa DNT, syempre, last time mumupon sa Iloilo, di ba nagdaog? But this time, napierde siya sa Bacolod City. Kaya previously, ang Department of Interior and Local Government gin-recognize man ang syudad with the seal of good local governance, a measure that gives LGUs kag mga empleyado sang incentives or performance-based bonus Bombo Pons. So mo ning nadagaan subong no nga dako abi nga award no sa nga nakuha iya sang syudad sang Bacolod sa karon na Bombo Pons no si virtual nga nagtambong kay before sini nga award gindepensahan man ni kundi nagpadala kita sang aton niya nga kumbaga bala Bombo Pons sang ni kani pagtawag sina no nang vying for the title mapadala ka sa imo entry. So, kung may entry ka na dito, may panel of judges pag niya nag-interview na kay Mayor Bing, no, from NGO and the same time from the government. Interviewon siya nga muna nga i-recognize ka na mo nga best most business-friendly city. So, pero nadaog ya sa syudad sa Bacolod ang ini nga award. Kag awarding ginpatigayon kay ina November 18 Bombo Pons, no? So, Bombo Pons, amo ning update. Report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 8. Ano ba sa ato sa liga pagpalagad? So I hope nga ang ining award nga nabaton no sa syudad sa Bacolod ang makapadugang pa-inspire no sa aton sa mga businessmen no nga mag-invest ang ilang negosyo diri sa syudad. Basta kuan lang no legal nga mga negosyo no. So at the same time dugang motibasyon diri mga kabanan no sa mga elected political leaders naton no nga maghatag pagid sa maghatag kag pakamuyuhon pagid ang maayong serbisyo no nga mahatag diri mga kabanan para sa bahin sang aton sa iya nga mga pumuluyo. Okay, kunang taon naton ano so kuan ni sa amat-amat no nga pagbangon no sang aton sa ekonomiya. O subong no ti amo na ning kuan naton no pagatubang nga mapagtilaw sa sulod na sang 2 ka tuig nga pandemya no nga ko sa diin ti ang ekonomiya sa Bacolod ang negosyo diri sa Bacolod no nagkalaputo gid no so ay gid sing o diri nga negosyante ti provided ti kun kuan kay abi no para na sa mga dagko na gid nga mga kapitalista no naton para na sa mga fast food chain na bla no kay ti sa mga nagabaligya sang mga pagkaon no so ti sige kay ini pwede nga ti mauntat ina no kay because nga ang kuan sa dati aligat ti bisan ni kitakwa ang mga frontliners so kinanglanon gid no sa diri nga kuan no nga mag open sa ilang negosyo kay para nga ti may kanon ang aton nga mga
frontliners, no? So subong ti arita sa level 2, so amat-amat na ini nga pagparigayon sang aton niya makabanan nga pagbangon, no, sang aton siring mga negosyo, no, matapos nga nagklasirado, ti damo-damo ang apektado, may mga utod kita nga nadulaan sang trabaho, no, nga naging standby, no, sa pila na tuig manug duha na ka tuig, after gati wala nagbalik ang negosyo, no, o kun ang negosyo nga iti ilang ginatrabahuan. So kaya sa iban niya may arap man ta mga negosyo diri nga ti nagbuhin na sang tawo, no? But ti pisaraw naton ang si COVID lang gid ang nakapatay og no, sa bilog sa nga kalibutan. No, siya lang gid, no, ang nakapatay og sa negosyo diri sa bilog sa nga kalibutan. Sige, 8 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8. Congratulations again, Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Sid Femiaran, no, kag sa mga city officials sang syudad sang Bacolod. Sining award nga na baton ti basi kon madala ni sa kwani may another nga dugang sa bonus naman, no. O speaking sang bonus sang mga city officials naton kag provincial officials ta do ay pagini matalakay, no, as of this time. Pero sige, batayan naton ina, no. Anyway, ko may mga award ang SGLG, Council of Good Local Governance daw mo na ang kuano, ang daw may dugang, no, nga award. So ti ibalaon nato na. Or dugang, I mean nga mga incentives sa bonus. So di makadepende man na sa gihapon. Sige, no, liton kita sa mga balita pag naton. Dudupan yun ang kaso, no, ni Shalami Condes, no, ang rape victim, no, rape victim ini siya nga nasapwan, no, for how many days, no, sa isa ka campus ang Tubo, no, dira sa Braga Estefania, sa may syudad sa Bacolod. Ti isa ini siya ka estudyante. Ano to, kung ma-recall nyo pa ini, if your memory serves right, no, so ti madumduman nyo gid ining report nagligad, no, nga nakuha naton diri sa Bombo Radio, no, matapos nga ti presensya sa mga kapalan niya pon. So gina recap ko lang kay nagapanimaho nini ang iyang bangkay sang masapuan sa isa ka third year college student, no, nga nadula, no. So mga pila na kaadlaw kay ini sa ang nasapuan sa isa ka kampo diya sa Hacienda Sagrado, Purok Santol, Barangay Sefrinya, no. So nagakadunot ning iya bangkay, gagin kilala sa kay Shalami Condes, estudyante sa West Negros University. So sadto ang commander the station for si Police Inspector Benedicto Villarias pa, no, way back 2015 mo to, after 6 years. So ti ang biktima kuno lisensya makadtos balay sang iyang abyan, nagsakay sa striker nga motor, no, ti way kalabot to sa balay sa abyan niya, ini siya agin himuslan kagin patay, no. So posibilidad ban nga nagbato ining biktima, that's why ini siya agin patay, no. So nadakpan man ni dayon ang suspect nga si Ricardo Iwayan, no. So kay ti sa tong ulihi nga nakitaan nga naginsakyan sa sining nga biktima. Dito pa ni siya na dakpan sa ilapulian sa sitio Tabingi, Barangay Poblacion, Zone 3, syudad sang Himamaylan, no. Kung saan nakitaan man ang cellphone sang biktima. So mismo ang suspect nagtudlo din sa kapulisan kung diin niya gindala kagin patay ang biktima. Itigin pedalom to sa autopsy ang bangkay, no, sang dalaga, matapos sa sapuan sa kampo sang Tubo. No, so ginpanindugan diri sa suspect nga si Ricardo Iwayan nga wala sila ginhimuslan ang biktima. Nga si Shalami Condes apang dako ang pagpati to the time sa pulis naton nga gintandog gid sa biktima ang ining gintandog gid sa suspect ang biktima. Ti hublas nakakaya nagabika ang duha ka mga paa kag nakagapos ang lawas ni Condes sa masapuan sa katubuhan. So gina-recap ko lang ini ha. Kay ginuba to sa suspect ang paha sini kag underwear sa biktima kaging gapos, no, sa lawas agud nga matuman ang iya nga plano. The time nagwa man sa investigasyon, matapos masakay biktima gin sa maniho nga tricycle sang suspect, ginsumbag niya ini kagin sagnoy pasulod sa katubuhan antes ginapusan kag sang bato kagin himusnan, no. So kita mo ka malasapat-sapaton nga paghimo niya sang krimen that time, no, ining suspect, no. Ti kahapon, no, November 17 may promulgation
and we were very sad no sa outcome sang promulgation, no? Kaya daw nagbaliskad pa. So imbes nga maangko ng hustisya, no? Daw ginhilway pa ang suspect. Ano mga nagakalanabo no sa promulgation kahapon. Check naton, ari ang lawyer gid mismo no sang Familia Condes, no, si Attorney Arnel Sige, para at least makadugang patpat diri sa ato sa kunanong natabo sa sining promulgation kag ano ang mga panindugan sang judge nga nag-uyat no sa sining nga kaso ko nagpabor sa didto sa sospetsado. Sige, via Zoom, Attorney Arnel Sige, sir, thank you again for accepting our call, no, ka-invitation sa buong gabi. Attorney, mayong gabi sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod, upo nimo si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons, kag sa tanan-tanan nga tagpalabati sa imong programa sa Una Libre, kag sa tanan-tanan nga taga Bacolod, especially sa aton nga taga Barangay Estefania. Yes, Attorney. No, thank you gid sa sining time. So ano ni, ang paglantaw nimo no sa sining outcome sang promulgation yesterday. Mismo ikaw ang lawyer sa Nedre, sa una bes, ano ang feeling no as a lawyer after nga wala na angkon sang biktima ining hustisya sa dadangatan yaman ang makasilidni nga krimen, Attorney? Well, this is a very sad decision no, sa part sang pamilya, ginikanan ni Sheila Condes, sa mga police officers natin sa una nga nagkantak sa investigation kag nagsakripisyo kag went out of their way hasta dito sa Himamaylan City para sa pag-gather sa mga ebidensya kag pag-imbestigar amo man sa aton no nga mga prosecutors ang aton nga mga government prosecutors kag ako man mismo nga private prosecutor nga isa ka volunteer lawyer. In fact gani Bombo Pons ang aton nga serbisyo diri is pro bono. So libre lang, no? So, para bulig na sa biktima, kainaw kati ning pamilya ni Condes, pigado man, Attorney, no? Eksakto ginabong po, Pons, kag sang amo to nga tiyempo sa una, ako isa man ka barangay kagawad sa barangay Estefania, no? From 2013 to 2018, so natapuan gid nga kagawad kita, kag ang incident natabo, so that's why nag-volunteer kita nga mag-bulig sa ini nga kaso. Kag ang ini nga kaso Bombo Pons, hindi ni basta-basta kay this case was dragged for 6 years. Okay. So 6 years nga ginauyatan nato ng ini nga kaso hasta ma-promulgate ang decision kahapon nga adlaw. Oho. Way back, ano gani nga bulan nga natabo last 2015, Attorney? May 10 ni siya Bombo Pons 2015, no? So natabo. So more than 6 years na kag ginadayaw man naton ang pasakripisyo sang iya nanay nga si Mrs. Salvacion Condes. Duha kami ang saka panaog sa Hall of Justice every hearing para matapos ini nga kaso. So grabe, no? So ang suspect nga si Ricardo Iwayan, so na preso gini siya, no? For 6 years man. It's up to na siya Bombo Pons, no? Because this is a non-bailable offense. So, kahit paano, na-preso ini siya for 6 years. Kagkabay pa, after sang iya rehabilitation for 6 years, bisan pa nga na-acquit ini siya, kabay pa nga magpag-uman ini siya sa iya pagpangabuhi. Kaya daw kabaliskad, no? Mag-amo ni, ang point ko bla, Attorney, nga may krimen, no, nga natabo and suspect, no, ara nadakpan, identify, nakuhaan sa ebidensya, no, cellphone sa biktima ara sa iya, kag may mga autopsy nga himuslan ini siya sa result, and tiduay ka naman gani pangitaon pa, no, nga mas mabakod pagiging ebidensya, no, magluwas sa ginauyatan ninyo, no, and ti daw parang nadula lang ya, Attorney, parang wala, no? Actually, Bombo Pons, mabukat ang mga ebidensya sa prosecution kasi ang testimony sang akusado tama kahina, no? Bali, na-establisar kundi naghalin si Sheila Condes ang kisagest sang 2015 na nakakita, no, sa muna nga gabi sa tupang sa Barangay Hall nga nagsakay ini si Sheila Condes sa motorsiklo ni Ricardo Iwayan pagkato dito sa may area sang
cell site tower sa Bangka Escala. And then mga pasado alas 12 sa gabi sa May 10 man mismo, may nakakita kay Ricardo Iwayan, no? Kaya nakasakay ini sa una sa tricycle ni Ricardo, na-identify agad ini, no? Amo na si Ricardo, nakita iya si Ricardo nga pamahid sang iya kamot, no? Nga puno sang lutak sa hilamon. Kag nasakay ini siya sa motorsiklo ni si Ricardo kag nagdali-dali, no? Kag madasig nga palayo sa ilang lugar. And then base sa ining mga testimonya sa mga testigo, ang aton kapulisan nag-conduct ni siya sa hot pursuit. So ang mga pulis naton dito sa Bacolod, especially sa Backup 4, nag-coordinate sa may kapulisan sa Himamaylan, nagkadto dito sa balay ni Ricardo Iwayan sa Situbingig, Barangay 3 sa Himamaylan City. Kag dito voluntaryo magani nga ginhatag ni Ricardo Iwayan ang cellphone nga upo nga pagkaulihin na identify sa nanay ni Sinami nga iyagid man. And then may admission pa ni Bumbo Pons, no? Nga ginako ni Ricardo Iwayan during the cross-examination naton. Nga sang alas 11 ang takna sang gabi sang May 10, 2015 nga ato nga nakasakay ang putik nga babaye ugal ka siling yakunog gindulong dito sa may barangay Villamonte. Kagagin ako nga ang ina nga babaye ang nakabilin sang ina nga cellphone nga upo nga iya ni sila May Condes. And then pagkaulihi ginako man nga atong nga babaye si Sheila May Condes ato Bumbo Pons. And then because of that nga nakuha sa iya ang cellphone, gin-aresto siya sa kapulisan, gin-apprise ang iyang constitutional rights, sabi, no? Ang Miranda warning, abi. And then, pag-abot sa may Backup 4, ginako iya, kag gintudlo, kung diin nahamtang ang lawas ni Sheila May Contes. Kag dito nakita, no, nga ginako masang both parties nga ang condition is severe state of decomposition. Kagyo nakakuha to sa mga pictures ang aton nga kapulisan. And then, amo na ito ang pagpasaka sang kaso sa kay Ricardo Iwayan. Ugaling Bumbo Pons, yes, ang ginsite sang aton korte, no, nga basis for acquittal, wala man naka-state diri, no, sa decision nga inosente ni si Ricardo Iwayan. Kundi ginbutang lang nga ang ebidensya ko, no, is kulang, no, or could not prove the guilt of the accused beyond reasonable doubt. Ang natabo Bumbo Pons consider sa korte nga inadmissible and in evidence, no, fruit of the poisonous trigo, no, ang cellphone nga nakuha sang pulis kay Ricardo Iwayan because pag istorya ko no dito kay Ricardo Iwayan sa kapulisan kag paghatag sang cellphone, he was under custodial investigation kag ang korte nag-require na dapat may assistance gid kuno sang counsel. Kag amo man assistance ang attorney? Sang lawyer. Dapat kuno assisted by lawyer kuno si Ricardo Iwayan kay under custodial investigation siya. So, paano na iya kay pag-recover to sang cellphone sa under to sa hot pursuit operation, madala ka pa imo yung lawyer? Insakto man na Bumbo Pons, no? Kag during that time, wala pa man siya na-accost, wala pa man siya na-restrain, so wala pa man siya na custody, kaya dira pa man siya sa balay nila. Oh, correct. No? Dira pa man siya sa balay nila. Pag turnover sa cellphone, amo na to ang pagdeklarar sa pulis nga he was arrested or apprehended kag apprise siya sang iyang constitutional rights. Amo man na sa records Bumbo Pons. And then pag-abot sa Backup 4, dito siya nag-ako kag nagtudlo kundi ina ni ang bangkay ni Sheila May Condes. Kag nagupod man siya dito, no, diri sa likod gani namo, no, sa cell site diri sa may Bangka Escala. Kag na-discoveryhan dito ang bangkay ni Sheila May Condes. Ugaling kay again nag-require naman ang court, no, nga dapat may assistance kuno sa counsel.
So Grabe. with that opinion sa korte nga may assistance ang counsel paghatag sa cellphone, may assistance ang counsel dapat kuno pagdala dito, pag-guide niya sa kapulisan dito sa may cell site, wala gin-admit sa korte ang cellphone, wala gin-admit in evidence no, sa korte ang mga ebidensya nga nakita kag nakuha dito sa crime scene. So sila sa Korte Bumbupons, nabuhinan ang ebidensya sa prosecution. So wala na Why wala na sa ebidensya sa cellphone, wala na sa ebidensya dito sa crime scene, kag ang kaso naton is robbery with homicide. So kung wala sing nakuha nga item Bumbupons kag hindi ma-prove ang robbery, amo na nga sila sa korte nga hina ng ebidensya, no? Amo na nga ginakwit. But Bumbupons, we are morally certain. No? The police officers are morally certain, ang pamilya, prosecutor naton, that's why there was a probable cause nga ini si Ricardo Iwayan ang naghimokid sang amo atong krimen. So what about because of ang the result sa autopsy technicality, nga nagpositive ni siya nga ginhimuslan sa attorney? Bumbupons, pag abot sa una sang NBI Medical Legal Officer, nakaupod pong kita dito no, sa pagkanta sa autopsy, ugaling kay ang autopsy was conducted apat na adlaw after na patay si Silomi Condes kag wala grabe na gid ang state of decomposition. So examine ang mga kung may mga spermatozoa o ano, hindi nila ma-establish. Okay, so under ini siya kay sino nga judge kay ano nga branch sa attorney? Si Judge Holingan, RTC 53, branch 53, ano? Judge 53. Solin Holingan. Ano, liwat ba attorney? Judge Solin. OD? Su, SUELYNN T Louis LOWIE Hulingan. Actually, Bumbupons, tatlo ka mga judges sila ang nagbulos-bulos uyat, no? Kasi bangod sa kalawikon sang trial, sa una sining naguyat si Judge Ilyada, yung sila ni Judge Saison, kag ini si Judge Hulingan ang pangatlo nga judge nga naguyat sa kaso. Grabe, no? So, mo gini bala, ang akon paglantaw sini, daw ginatagaan tayo sa mga desisyon, ano? Sa mga korte naton, because sini daw ginatagaan tayo ligwa, ang mga sospechado nga makahimo sang krimen, nga in the end, no? In the series of hearings, kung pila man nakatuig, it will last, no? Ginatagaan ta ligwa nga ti amo ning himuon nila, ti amo na sa gali, no? Mahimo ka krimen nang palipaso mo pila ka adlaw kag itudlo, no? Ti tendency sa in the end ti ma-absolto ka, ma-quit ka. Yes, gamay galing nga background Bumbupons. Yes. During the investigation stage sa una, may hinaplos to ang isa ka biktima kuno dito sa Santa Mesa nga allegedly ginpatay man ni Ricardo Iwayan in file sa prosecutor's office ang kaso, but the case was dismissed due to lack of probable cause. Kaya atuya wala gid ebidensya, no? So wala gid ka first phase. So muna ni maybe several months, no? Mga 1 month, 2 months pagpauli ya sa Mamayla, nag-drive sa may Bacolod City. Then amo naman ini ang natabo, siguro kasi wala sing butang tabi investigasyon kag witness sa una nga natabo, so ginaliwat siya. So kabay pa nga after sili hindi na siya maghimo liwat sa krimen, no? So ti imbes nga ang pamilya ang kaangkon sa hustisya no nagwa niya, no, daw sa iya subong angga pangalipay.
Ang suspect? Yes, Bongbong Pons, ini dapat ipagtularan sa iba, no? Kasi siliman naton kung nakaluwas niya to sa una, at least na prison sa subong 6 months, kabay pa nga sa sunod, no, kung kuwan gid man, hindi rin siya kaluwas. Kag kung ang ginaliwat-liwat nato sa una, no, sa NBI pa kita, kung makaluwas kita sa ospisyal diri sa duta, no, sa piyak nga kinabuhi, hindi tagi siguro kaluwas sila. Okay, no? Kay although respetuhon ta ba na kayong decision di na ni maligwat mo, no? Attorney, sang korte. Yes, this is non-appealable Bongbong, no? Kay ang nakumpara ta man ni sa una sa kaso ni Rapunlo sa syudad sa Silay. Isa man na. Siya kita man na nag-prosecute, no? Ako matong private prosecutor sa una that was convicted ang accused, no? Bangod kay may ara gid nga eyewitness kita sa amo nga time. But ini circumstantial evidence, no? Pero ini mga circumstantial evidence, we believe nga na-prove man ini sa aton nga mga witnesses, hindi ni himo mga matuod ini kag we honestly believe, no, nga baskog man o galing kay na igo, no, sang technicality. So dapat nga ang aton nga justisya kundi nagabase sa technicality, kundi kung ano ang matuod. Nakasala ba lang tao o wala? Kung nakasala, sentensyahan. Kung wala, release him or her. Correct, good. Ano? So anyway, although sa imo nga part, so salwat suliton ko ano gito hamba mo kay ina nga because sa sling nadangtan sa desisyon sa korte, so hindi man ni abi attorney mangin maka-apekto, no, sa imo sa lawyer kay because nga wala nimo napadaog ang kaso. Well, actually, kahit paano, no, in our humble way, sa aton nga serbisyo, pro bono, anong katuig, no, kag it is beyond our control man, no, kaya nagabase sa ebidensya, nagabase sa technicality, kag ini-due time man ang ni Bongbong Pons, no, nga mga hitabo, but what is important is that ginatingwaan naton nga matag ang ustisya para sa isa ka tawo, because kung wala si Attorney Sige, I don't know, no, base prosecutor's office na siguro ang magahuya sa nga kaso. Kag importante gid, no, nga may mga tawo nga nagaulikid sa ini nga kausa, especially ang aton nga mga abogado. Hindi na bala siling mauyatan ang sang kaso kung may kwarta perbe, no? Kausa naton, kag obligasyon naton, no, mission naton bilang mga abogado nga magbulik para maghatag sa hustisya anuman ang kadangatan sini. No, importante, we believe, no, we are certain nga insakto ang ginahimo naton, insakto aton kliyente, ang kontra naton ang nakasala, Ginoo lang kitang bahala. Bongbong Pons. Sige. Attorney, ara ka pa? Attorney? Okay, sige. Okay naman lang to At isa ka pa salamat naman yung mga kabanan, no? Kita sa kay Attorney Arnel Sige, ang legal counsel pro bono, So, iyati, libre ka serbisyo ng ginhatag. But, wait sa may mimo, kayo mo ng desisyon sa korte. So, somehow, no, we will respect, no, sa desisyon, but sila ko mo yung precedence niya, no, kaya hindi mo pwede mamidya, hindi mo pwede nga hindi ta matalakay ini, kay
this is considered as frustrations man sa part no sa ang pamilya Condes no sa sini nga desisyon no. So imbes na minugyaw sila makaangkon sa justisya tinagilinibi no ini sa after sa sini nga desisyon. So one of a kind and we can consider as a celebrated case ini. Grabe mo no ang ebidensya kag mga kuan niya di kita mo ginpangkuan niya sang korte na ang mga hindi expectar naton nagakatabo no. So that's why ati ko kay sabla no tuod gini mahambal nga ti ang korte diri naton sa Pilipinas no dapat kuanong tagini kay ihon ta dining korte diri sa Pilipinas da si system ta no kay ti justice delayed justice denied. Agree ka mo kung disagree no ti kabuhi na nining nadula o kay dapat mapamatbata ni suspect and there's another person diri no nga ti tudlo ta pa suspect magluwas sa kaiwayan. Ti for 6 years nga sa sulod sa prisuhan ti ilway sa no kay because sa sining desisyon sa korte. And take note man niya kung tani no we will take note nga kag isito itagitani ka kung sino ang judge nga nag-uyat dapat amo na lang na hindi nga ti baylo o tatlo pa ka judge. Ang ginlabayan sinati hindi man takbalo ko ano tong pag-review sa isang una nga judge sa ikaduha nga judge hasta diri sa ikatatlo sa nga judge no dira sa branch 53 no sa Bacolod Hall of Justice no angot sa sing mga hitabo. So daw saldam lang ta maka balusin ni kay makabati nga ti nagakapierdi ang prosecution. Kaya athag kag klaro pa sa sikat ng araw nga may krimen no nga na himo ti robbery lang gani no with homicide. Ang rape gani ti why na kay ti because of 4 days na kay nasapat hindi mo naman na makakolekta to sa mga ebidensya dito no kung gin rape ang ining nasambit yang bata kasi sila may Condes, the late sila may Condes. Paano pang kwao mo to kay naglipas na no sa iyang kinatawo to kung may mga semen to sang lalaki sang sila nga suspect nga pwede magamit ma-preserve no as evidence. Ti pagpang panplag sa ebidensya ti didto na no naglalain na to guro kag do ti ginahulat na lang gid guro hearing sang hearings ti ba kuminto dit na hearing pa nga no amom lang gali na madangatan nga hindi maglimangko ng hustisya ti ano pang pulos ang hearing hindi proseso na iya no procedure na nila da no sa korte ti karon no sa didi makabanan nagalalain man ang pamilya especially ang Iloy ngati wala gid angkon ang hustisya diri no sang pamilya Condes no so ti hindi man mayo kay records ni iwayan ti may nakapatay man ni sagli but dira lang kita kutob no the case was already rest no at sa agpahuway ng kaso considered as ti ara na to sa period no nga nalubutan naton ti siling gani no ni South African president no former president sa South Africa nga si Nelson Mandela no failure is a part of life no if you don't fail you don't learn if you don't learn you'll never change amo nang nag-ugat dira no nga sayings no ni South African president no Nelson Mandela. Di may punto man no sa attorney sige lang no ti okay man na no hindi man ni sila makapekto sa akong lawyering kay ti sa pagkamatuod no ako pro bono ay makobay ti offer ako sa akon nga libre nga serbisyo no para sa bahin sang aton nga mapumuluyo nga ginabuligan no. So ang Ginoo na lang makabalo ti kun diri sa duta wala na angkon hustisya no apag abot to sa langit mangkon mo man japon hustisya sa piyak nga kinabuhi no. So makasalbar ka di sa layi sa duta sa dalong duta o sa babaw sang duta no sa dutang natawhan ta pero sa babaw ni kay kasalbar sa Ginoo kay ang Ginoo no nakakita gid sa kun paano di mo ginhimo no in fairness kay iwayan no kita iti as we investigate
last 2015, no? Clearly shows nga ang aton sining clearly shows nga ang ining hitabo, no, nagapakita nga siya gid ya ang ginatudlo nga siya ang suspect. Na close case na ni gani after sang series of investigation, no, sa mga kapulisan, daw ka hindi amuman nga kinahanglan present ka ng legal counsel mo kung under ka sa hot pursuit operation. At least siling tablat, hindi na gusto maglabot pa sa punto, magbuhi pa ito sa hindi amo nga mga tinaga. Daw makaduluda na gid. No? Sige, nakabalik sa attorney. O sige, wait ka papasalamat to sa iya kay attorney sa liwata, no? Taga-talang ka-tsempo ko, ikato na ka-on-air kayo na. Thank you, gid, sa saning mga information, kag may gabi si mo attorney. Thank you, Gid, Bobo Pons, kag may gabi sa tanan. Okay, salamat ka. Attorney Arnel Sige, ato sa batian subong sining nga gabi. Ano reaksyon sa Iloy ni Sheila Maicondes sa labot ng Bombo Gracelyn Lobaton? Ba't balikan naton ina, no? Pagkatapos gidamang sa pila ka mapanundom, hatag ta na pila ka mapanundom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care